nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo, bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo, bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa, kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo alagad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, di onas ang pagbago, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho, porsigido magserbisyo, Bistado! pagbago diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Bueno mga kabyanan sa liwat, may ngaga naman sa inyo tanan-tanan. Onas ang Good morning na. diri sa syudad sang May ngaga na sa bilog nga Western Visayas. panahon na Good sa morning nga sa aton tanan-tanan mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutaran ka mga distrito. pasangyot sang syudad, ang Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. ang problema Sa mga taga-probinsya sang Guimaras Negros Occidental, kag Isaklan kag Antique. John Kapulot. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Iya nga Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga kabistado, mayong aga kag welcome na onas ang diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. paghigugma. Panahon na sa Bistado! pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangyot sang Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad, iwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues, manwa mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. na Mga mainitinit kag nagabalingaso nga mga issues aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Idol John Sa kinandan, ang problema mangin kaupon man naton karon ang mga report na ka-impormasyon nga gikan sa aton nga mga kabistadong reporters. Kapulot. Ay kang tanan sa ila mga natipon nga mga balita Yung iya nga sa sulod sang 24 oras. Idol John Kapulot. Mangin kaupon naton karon mga balita kag information nagikan kay Baho kabistadong Joshua Haka, direkta sa sulat sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Pato Lagip na mga balita kag information nagikan naman sa aton nga mga kabistadong reporters direkta sa syudad sang Iloilo with kabistadong Aaron Refuyo. Kag mga balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. sang Sa kay kabistadong Aaron Refuyo mga balita man sa syudad with kabistadong Bonnie Somblinggo. Gani mga Nga information man nagikan sa aton nga news center
Upod sa kay kabistadong Karisma Lagaw. Kay idol Upod sa aton nga mga technical partners kabistadong Boni Hatiko. pagserbisyo At sa makasiguro. aton nga technical Idol John Kapu. digital architect. Ang problema sa droga Upod kita kay kabistadong Richard Mereveles. kapulot. Kinanda na ko naman yung abyan sa kahanginan. Raglong iya Idol John Alojado Capulo. Welcome gate sa inyo tanan-tanan. Not Dili sa aton nga pagpangalagan mga kabistado. Today is Thursday, January 26, 2023. Kami sa 26 nagli kita subong. ang aton Yunis di Grapunis de Santissimati. So, aton lang ibibis na tao na dasig lang siyang chimpo. No? Buwas Birnes na. Sa Bando mga kabistado, 28. Aba, bibi 30 ragay. Gani mga Wait na lang matapos mga kabistado ang bulan sa Enero. Ho? tao Manog tapos na gid. kapulot na ay Lord Simana mga kabistado katapusan ng Martes sampad na ang bulan sa Enero. pagsigurado kay Ang idol bulan sa Enero magatapos sa bulan o sa adlaw nga Martes. droga iya nga malinto Sa aton sila nga pagpangalagad, kamusta na kamuda? Gahilapit ng bulan sang February, lapit-lapit ng Valentine's Day, February 14. son kay idol John Kamusta na kamuda? Siguro mga promo tali guro ay no. sigurado may trabaho Tadi sang kwan pa diton nga kwan ay no. Nga mag nubya bla. Higo panahon na Ang mga single siguro pangitaan siguro sang partner para magdubol ay no. handong Para nga makakuan man bla. Kaya ba si bla pi kadlaw ba si maginaway sila bla kita pambasulan bla. Ay ni. Ay ni bla. Wala sige. Sa aton sila nga pagpangalagan mga kabistado mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag informasyon na hindi magkalipat kaliana ya. Or sa ato sila nga pagplastar sa ato sila madalagko nga mga issues. problema sa droga Magkalipat sa pag-share kag pag ano, sa pag like kag pag-share kag pag-follow. iya nga tapuson kay idol John Kapulot ikaw Sang aton mga kabistado nga programa sila binigid ang Facebook page sang June Kapulot News Live kag sang Radio Bistado naton sining Facebook page sa mga kabistado no. Gido Kag lakip na sa aton mga kauturan nga mga nagapig-upod sa ato sining YouTube channel panahon sa mga nagaupod sa ato sining YouTube channel. upos kita sa aton mga handong pasanungit sang syudad ang iya abilidad gani mga pasimanwa ikaw pat ako kay John Kapulot na kay idol John Kapulot tampad nga pagserbisyo makasigurado kay idol John Kapulot ang problema sa droga iya nga malimpyo kay idol John Kapulot ang kalamak na korupsyon iya nga tapuson kay idol John Kapulot ikaw pag ako sigurado may trabaho Porsigido magserbisyo di onas ang pagpagko diri sa syudad sang paghigugma panahon na sang atong pagpugyon upos kita sa atong mga handong pasanungit Sa ato sining pagpangalagad mga kabistado ano karon ang mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon. Diri sa ato sining pagpangalagad preparar na sa aton nga mga kauturan damo-damo kita sa mga balita nga pagatalakayon subo ngayon. Kalantawan nyo damo sa mga dalagko nga mga balita subo nga mga tinion. Sa ato sining pagbati kag pagkuha sang information mga kabistado nga Kapulot alamak na ko ang nakuha naton nga information mga kabistado nga muni ay idol John nga nagpatawag subong sang isa ka press conference si Mayor Jerry Treñas upod sa mga pulis kag sa iban pagid nga mga magserbisyo ambot ko hasta mga taga Dinagyang Foundation base siguro no mga taga IFFI bla niyo atong ha yun nga sa atong mga handong pasanungit sang syudad ang report kag informasyon nga ang ila sini nga pag-istoryahan diri
amo ang may kang tanan sa signal shutdown. Magserbisyo, Ang aton gani nga term permiro signal jamming, hindi gani nga signal jamming. Kay kung signal jamming ya may mga gamay-gamay pa nang signal nga atong pwede nimo ma-access mga kabistado, pero kung magabal ka nga sa signal shutdown, paghandong gin shutdown gid inuntat gid gin kakas gid gin pa stop gid mga kabistado, gin shutdown, pinatay sa malipot nga sigilan. Gin patay ang signal mga kabistado. idol Santong nagligad nga dinagyang festival halin sang February or sang January 21 sigurado hasta sang January 22 mga kabistado. nasa droga iya nga malimpyo kay idol daw mati nato nagpatawag kuno sila sang press conference subong haaga. natapuson kay Dugay i-check nato ang balita kag information nagikan sa kay kabistadong Aaron Rifuyo. sige Kay siya ginpadala naton dito agon mag-attend sang press conference dito sa Iloilo City Hall. Sa sining kahiwatan mga kabistado sang press conference. Ambot ko na nung istoryahan na paano pa nang istoryahan nyo kay tapos naman to. O hindi bla? At jagid si Mayor Jerry Treña sa komentaryo sa ato sining nga mga pumuluyo nga kwan nga wala sa nagpautok sa sining pagmando nga may signal shutdown. Nga ang utok ya way gingamit. Well, imbis nga magpautok siya kwan siya nagpa liturgy ang punta. Siya magpautok nagpa kwan siya. Liturgy ang punta siya. Mga kabistado, hindi sa ka kwando kalalaing siguro sang kwan sa ato sini nga mga pumuluyo kay gaugtas kay mga pumuluyo sa tong time nga ato bangod kay damo-damo mga kabistado sa mga nagruluntad nga tiyamak nga kinahanglanon gitani supposedly among communication. Ano naman kamo? Okay lang na kun tani kun why kita sang communication mga prosperyo sinihalin sang una. Kay sang una nga time ti okay man. idol don kapulot Sang una nga time mga kabistado, sang wala pa ang cellphone, wala pang internet, wala pa ang data. Okay man kami sang una, naanad naman kami sinaya sang una. Subo nga galing mga kabistado. Nagaugtas gid si Mayor Jerry Treñas, naglalain gid sa siguro kay nagpatawag sa sang press con subo. Parte diri. Kay man mga kabistado, damo-damo sa nagabasol sa iya nga mga negosyante. Ang mga negosyante nagbasol siya mga pertik na damo sa mga negosyante nga nagkalabag down. Nagkalagubang ila sila mga negosyo bangon sang siya signal shutdown mga kabistado. Hindi manigar sa aton kag hindi malipod sa aton mga kabistado nga ang data ukon ang signal data kag internet kinahanglanon naging man naton nangin katuwang na inis ang aton sila nga pagpangabuhi labi kag labaw sa tanan. When it comes to communication and business, ari mo ng duha mga kabistado nga pinaka-importante nga ginagamit karon kag naging importante sa aton nga mga pumuluyo ang ining communication o kung ginatawag naton nga signal nga ini o kung data nga ini. Kay sang una nga tiyempo sang amon sang una nga tiyempo ya mga kabistado sang kami ya. Sang amon pa yang nga tiyempo sang una bot silingon ti medyo may edad-edad nagiman kami, no? Ako yati gira kwa nagmangka ako nagimang kya sa inyo. Ako ya nag-aako na ko sa inyo, ya nag-edad-edad na kita man 50 anyos na kuya Sbug. Hindi ba na? So, nag-aako nagiman kami, nag-admiter na kami nga medyo may edad-edad na kami, meaning naagyan na namon ya kag naagyan pa namon sang una sang wala pa ni ang communication, wala pa ni ang social media, wala pa ni ang data, wala pa ni ang internet. Naagyan na namon ya sang una. Ti sang una nga time sang wala pa man data kag wala pa man sang internet, ti maka-communicate man kami samon miga. Maka-communicate man kami samon nga mga ginapangulyagan. Pinagi sa ano? Di bala uso pa ya sang una ang mga sulat-sulat. Kita nyo sa una pertek damo sang subriya sang una nga ginabaligya. Ang subriya hindi niya burutangan kwarta sang una. Subong yang subri ginabutangan kwarta kag ilabinagid ang subri. Ginabutangan niya sang kwarta kag ginahatag under the table sang mga kurap nga mga kwan nga mga government officials. Di lang subri.
ginabutang niya ang kwarta sa sobre kag gina-underground, no? Under the table. Palaklak kag pahamham sa mga politiko kag sa kung sino nga mga corrupt nga mga opisyal. Ang sobre sang una ginagamit na namon sang una kag ginabutangan sang sulat mga kabistado. Kag ginapadala namon nga love letter sa amon sini nga ginapanguriagan nga mga uyab ilabi na kun mga layo ang ilang nga mga lugar. Padala mo niya sulat. Kahimo gi kami sang effort sa paghimo sang sulat mga kabistado, no? Sang pagbalay sang amon nga mga manami nga mga tinaga kag ipadala mga kabistado sa amon nga ginapanguluyagan nga mga nubya o ginapanguluyagan nga mga babae nga nanaluyagan namon. Kay nga di wala sang cellphone, wala sang communication, wala sang data, wala sang internet. Hindi ba lang? Amon ang pamaagi namon sang una kung magpangaluyag kami sa amon nga kwan sa mga amon naluyagan nga mga babae. Tapos communication kung kaysa ti sang una pinakadasig nga communication sang una telepono. Yan telepono pwede ka mo katawganay kung ara na ka mo within sa city. Pero kung mga out of town na gani, ti long distance pa man to sang una gani. Dial ka pa sa to sang 033. Hindi ba? Area code. Dapat malayal ka pa sang area code mo antes ka maka long distance pagkatapos. Kung mag long distance ka sang una, gagi ka pa sa operator. Nag-operator sang una, maagi ka sa 109. Operator, pag labay mo sa 109, maagi ang operator, masabat pa ng operator sang PLDT. So nagkamaghambal nga, silinga muni mo to. Isapto mo pa na, silinga hambalo mo na nga long distance call, please. Mambal na sila nga, ano na, collect niyo kung di ka mabayan. Hindi ba na? Isa kung daw medyo okay lang, hindi ko na mag-collect call, pero kung marunggis man itong natawgan mo, masabat na siya nga, hiniyaway ko ikabaton, collect call di. Kaysa iya na mabayad mo. O ibla mo na sang una. Yan mo na komunikasyon sa una namon. Ti kaya man namon. Padala na isulat. Tawganay. Isang una ginagamit pa sa una mga radyo. Ilabi na gid mga radio stations. Mga wanted punpal ngayon niyo. Itra ka mo matawganay day. Pagkatapos may mga description pa na. Duman ko na sa una sang chimpo ni inang Mario Harab lang. Diri sa Iloilo. Sikat na sa una si Mario Hara, hindi ba sa inang pen friends on the air, hindi ba? Lalo na gani, wanted punpal, hindi ba? Gataw ganay ng bahay kag lalaki, no? Pagtaw ganay sa bahay kag lalaki, siniya ti makita ay ta ha, mamit kita. Yanong bayo mo, gina-describe pa na nila kung anong mga bayo nila mo. Kung ikaw naman iyang nagpamating gusto mong usyoso, dahil mo man kadto to sa lugar dito sila makita ay, pagkatapos panilagan mo bilang taon tabi ang bayo sa bahay to kuno amunyo mo. Pagkatapos ang laki mo ni kuno bayo yaw, panilagan niya man kag panglantawon sila baw. Ang uyab sila baw ni grabing kurbada sa uyab, niya pong lalaki ho, basos mo yunis ti grapo ni santisimal niya daw ay kapaligo. Hindi ba? Diba na uso sang una? Sang hindi pa sang una uso ang communication, ilabi na gid ang data, ang internet kag ang social media. Di kami naandad na kami galing kay subong abi. Gitala abi sa component mga kabistado sang sining online. Ilabi na gid sang data. Gintala diri ang business. Gintala diri ang negosyo. Sa maripot nga sugilanon sa social media, may ara mga kabistado nga component sang negosyo. Sa maripot nga sugilanon ng iban nga negosyo pinaagi na sa online. Huwag na nagagamit mga kabistado sang sila nga abi nga direct selling, kundi may ara nga sila ginabalay-balay mo ka ginalibot. Wala na. Agi ka lang sa kuwan sa social media, ya makabaligya ka na mo sa balunggay sang una diri ginabaligya sa social media, hindi ba? Dumayo sang chimpo pandemic. Chimpo pandemic may kabistado pati balunggay ang naputo sa plastic kag ginapicturean kag maghambal nga kasi kinahanglan yung balunggay ari de. Isak putos deo sa gatos. Isak putos deo 20. Hindi ba? Nan. Dumayo na sang chimpo pandemic pati balunggay ginabaligya. Kag nag-uso mga plantitos ka mga plantitas sa sa social media ginapagi, hindi ba la? Diyan
amo ni siyang rason kung nga daw galalain gid si Mayor Jerry Triñas kay galalain kay damo sa mga damo sa mga negosyante nga nagtira sa iya santong iya to nga signal signal shutdown to. Isubong daw matiko nagpatawag sa kuno sang press conference. Patawag ang mga pulis kag kung sino pa nga mga tao nga palibot nga involved sini kay para nga mathag may kang tanan sa sining ginatawag naton nga signal shutdown mga kabistado kay sa pagkamatuod lang. At least kinplastar ta sa inyo ang matutuod humalipas ang kagahapon. Kag ini-explicar naton sa inyo mga kabistado nga ang signal shutdown nga ato hindi to ya para sa aton nga mga pumuluyo nga ang ginabalibad nila kag ang ginarason nila pirmi sa aton mga kabistado no ang ginarason nila pirmi sa aton nga muni ambal sila nga muni muna siling nila inang ang kabangdanan kuno nga may signal shutdown para kuno nga proteksyonan ang kabuhi sang ato sini nga mga pumuluyo ilabi na gid sang mga Iloilonganon mga Ilonggo nga nagalagaw sa downtown area nagainta kag nagalantaw sa Dinagyang Festival amo na kuno ang protehiran mga kabistado kun wala lang kita bisita nga halin dito sa Manila kag iban nga mga pungsod nga nagkaladto dire laban mga kabistado why kita signal shutdown sa malipot nga sugilanon nga ang ginprotehiran niya sadto nga tsimpo ni Mayor Jerry Triñas hindi ya kay kita nga mga pumuluyo kundi ang aton sini nga mga bisita nga ginapasikatan ni Mayor Jerry Triñas amo na yang iya nga kwande ang tinutuyo ya kagamon yang iya nga gusto nga protehiran hindi kay kita nga mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo man pala kami nulabot namon niya kun matabo siya magkalabumbahan magkamuda magkalaigo magkabumbumba daw kun ano man da magkalamatay magkamuda nano man labot namon niya sinyo man sigurado man nga nagkambal kita sina kay ti siyempre ang haro naton lapit na lang ang aton nga haro fiesta ang fiesta sang Nuestra Señora de la Candelaria Nuestra Señora de la Candelaria no? So lapit na lang ang fiesta hindi sa fiesta nga ini sa February 2 hindi pala February 2 ang fiesta diri sa sa Nuestra Señora de la Candelaria hindi ba February 2 naway man to nakasulod sa City Council ang paghimo sa isa ka ordinansa nga naga-request ang ato sini nga mga pulis nga pagahiwaton ng signal shutdown mga kabistado diri sa may haro area bangod kay ti madugok naman ang tao madamo-damo naman sang tao nga makadto madugok ang tao diri sa haro o hindi ba na may mga parade kita diri may mga prosesyon kita nga pagahiwaton sa kada prosesyon nga nadamo tao na mga kabistado ano na tabuti nga wala man sang signal shutdown nga tungod kay anong rason kay wala sang may makadto diri nga mga dignitaries wala sang may makadto diri nga mga bisita amo na ang rason kun nga bahala kamo na magkalamatay kamo kun bumbahan kamo ang importante why sang may madalahig nga mga bisita ni Mayor Jerry Triñas mga bisita mga bisita yung mga bisita ni Mayor Jerry Triñas so hindi ba o silingon tiway lalabot sa aton hindi kay rason pa nga para man kuno sa kaaraydan para man kuno sa kayuhan sang ato sining nga mga pumuluyo ilabi na gid sa safety sa mga Ilonggo lugers di ba di subong may ginahiwat ko nga press con direkta dito sa may Iloilo City Hall standby kamo kay dugay-dugay kwaon na to ng report kay informasyon karon nagikan kay kabistadong Aaron Rifuyo direkta dito sa Iloilo City Hall para balaan ta kung anong resulta kag kung ano ang kaundan sang press conference nga ini mga kabistado kaya tapos ang taga IFFI kung ako sa inyo dapat paprisko na kamo subong sa taga IFFI luganing ang IFFI
Iloilo Festival Foundation Incorporated. Amo na, no? Iloilo Festival Foundation Incorporated or IFFI. Kung ako sa inyo, papriskon kamo pagkatapos sinisang kahiwatan sang dinagyang festival. Papriskon kamo. Ilatag nyo sa amon nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Ilatag nyo sa amon kung pilak bilog ang inyong kung pila ang na-income nyo kay nga kabalo naman kami nga inyo sini nga plano dire kag inyo sini nga tinutuyo kung nga limitahan nyo ang mga pila ka mga tribo nga mag-intra dumduman nyo nga may mga pila ka mga tribo nga nagreklamo nga way sila gin pa intra kaya ang rason dire wala sila mga sponsor. Dapat lagko sponsors mo kay para nga makakwarta dako ang IFFI. So sa taga IFFI da pagpapriskon kamo base mga sunod simana dapat papriskon na kamo. Isugid nyo sa amon kung pila income nyo. Pagkatapos isugid nyo dayon magluwa sa income nga ini. Isugid nyo sa amon kung pilang kagastuhanan nyo. Pagkatapos isugid nyo sa amon kung may nagkalabilin pa. Kung may magkalabilin dira, ang pamangkot may kabistado, anho nyo na. Taguho nyo naman para ganansiyahon. Sa mga taga-IFFI da, sugirin nyo kami. Halin pa na sang una, dugay-dugay na nga chimpo. Nga kada dinagyang gani, hala. Kapinagusto kamo. Pagkatapos dinagyang gahirinipos kamo dayon, gapawala kamo dayon. Rakito nyo naman ang kwarta nga ganansya nyo dinagyang gani, pertik na mo damo sponsors de. Damo sa mga dagko nga mga kumpanya nga sponsor sa inyo de. Gasto nyo pilaman lang. Dapat ikuha nyo na samon. Ibabalo nyo na samon. Kaya ginapangita namon yung mga kabistado ang ginatawag naton nga transparency. Dapat transparent nga pang gobyerno nga ton dire. Di pa na sang una na ginatago nyo lang sang anong pilang income nyo sa IFFI da. Pilak bilog nga ticket ang ibaligyan nyo nga taglinibo-libo. Kaka mo. Tapos ang aton nga mga pumuluyo galantos gapainit to kag paradas kilidalan para makalantaw lang pagkatapos kamo ya tulutuduhan nyo nga hala pangwarta sang ticket nyo. Di plata kamo karon di plato kamo karon ma. Di patula nga. Hindi bla? Nan. Kami soryan tanay karon may kabistado diri sa ato sila nga pagpangalaga day samtang sa iban paraton nga mga balita. Sa iban pa nga mga balita kaga information. Aton pagatalakayon diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kabistado. Iban pa nga mga issues ari pagiday. Grabe nga pagdagsa basikat-sikat naman ang Iloilo City. Sa iban nga mga lugar daw kokbati nga taga mo ni kadamo ang kanadakpan nga mga kabistado. Perting jek na mo damo adik sa Iloilo City no. Tapos mangakig pa na sila tawgon sila nga siya bulais. Daw may insulto pa na sila kung tawgon sila siya bulais ang unang nga time kundi tawag ni President Rodrigo Duterte ang Iloilo City nga siya bulais Mos siya bulais ang Iloilo City. Gitawag ni President Rodrigo Duterte nga mos siya bulais. Pagpungko yagid pinanglawag yung mga ngalan sang mga kwan sang mga politiko dire nga narco politicians. Isa na dire mga kabistado aton lagyo na si former Mayor Jed Patrick Mabilog. Ang iban dire ari pa di. Iban gani ka pasikat pa. Iban gani di daw matyagan mo daw inosente pa. Ang iban gani di nagapa inosente pa. Kadaw kuno abi daw inosente gid. Pagkatapos daw mahibi-hibi pa. Ang iban di daw mapahibi-hibi pa gani kay para kay tungod nga nalawagan ngalan niya kuno ni President Duterte sang una. Daw mapahibi-hibi pa gani kadaw mapaluoy-luoy. Kay daw waay gid kuno sila sang kwan. Waay gid siya kuno naka ano panawag sini? Wala gid sila ya kuno involvement sa illegal nga druga mga kabistado. Damo pa di may iban pa nga nagapaluoy-luoy. Mga kabistado abi nyo lang. Tapos ari naman ng Iloilo City perti naman kasikat ano abi ni magsikat ng Iloilo City mga kabistado kay kagabi inasang kagahon nagiwat sang drug bypass operation ng aton nga mga pulis kag taga Philippine Drug Enforcement Agency mga kabistado abi nyo kung pilak bilog dakpan
nga nagaraya, nga nagahiligop, nagasuluyop ang mga tunto nila. Kaagahon mo Moriones, kapurunsok ang mga tunto na sa drug den. Idol 32 kabilog ang mga nagkaladakpan, mga kabistado. Moriones, tigara po ni Santissima. Kamakon mo na mag-32 kabilog, pahilirahon mo, kag maghiririgop ang mga tunto nila sa isa ka lugar, sa diin natabo ining pagpang-raid, mga kabistado, sa aton nga mga pulis. Sigurado may Ang drug den nga ini, gapururunsok ang mga tunto nila kagahon. Kagahon dis oras, gapunsok kay mo sa sakbalay. Pagkatapos, katuok ang aso, mga kabistado. Galing ka nagasuluyop ang mga buhi. Ay, sus Moriones, tigrapon ni Santissima nga klase ka. Sikat-sikat naman Iloilo City, subong. Lantawan nyo sa amon nga Facebook page, mga kabistado, sa Radyo Bistado kag GCNL. O kung yun kapulot nyo live naton nga Facebook page, kita nyong mga kwan, ang mga daw ungoy-ungoy ng mga tao nga gapurunsok, nga nagapurungkuon kay nagkaradakpan, nga nagahiririgop ka syabo, mga kabistado. Ay, sus Moriones, tigara po ni Santissima nga klase, din kay mo kitas naman. Sikat-sikat naman katama Iloilo City, subong. Sabi nyo kundiin pa ne. Dito pa sa may barangay Backhouse sa distrito sang Mandurriao, sa lugar sang isa ka ginhingadlan nga drug lord sang una nga si alias Buang o kon si Richard Prebendido, nga napatay na to sang ato sila nga mga pulis sang nagligad nga pagpungko ni Tatay Digong. Ding nabatian naton nga informasyon, ang iya nga hinablos, mga kabistado, amo nagbulos sina dira sa may area sang barangay Backhouse sa distrito sa Mandurriao. Ang hinablos siya nga bata sang former barangay kapitan, kaga ini, mga kabistado, babae pa. Ang malain pa, kayang ini, mga kabistado, nga babae, ari na ning pangalan niya humalipas ang una, way gid madakpan, way gid kagid akop, kasaylo-saylo kundi nga lugar. Ang malain pa, kay suno sa informasyon, may membro sang pamilya nga pulis. Ang report ng informasyon daw ba na sini pulis? Amo ni siyang nagbulos di sa nagligat, dugay-dugay na ni. Tapos nasubong na may gapon madakpan, ano may proteksyon naman ni siya? Kay sila naman na daang naghahala tunutudo man siyang binaligya sang syabo dira sa may area sang barangay Backhouse Mandurriao. Sano nyo pa na tiwason? I mean mga kabistado, sano nyo pa na pangdakpo naman? Kamakon mo na 32 kabilog dakpan sa drug den, dira mismo sa may barangay Backhouse. Sikat-sikat naman ang syudad sing Iloilo. Kamakon mo isa kapag grade sa aton nga mga pulis, 32 kabilog dakpan. Puro talaga hirigop sa manipot nga sugilanon. Nagbalik naman ang puwerte kadamo-damo nga adik diri sa syudad sa Iloilo, mga kabistado, kay sa probinsya. Ara naman ang pinakadamo-damo nga mga manoghigop sang syabo, nagbalalik naman diri sa syudad sang Iloilo, mga kabistado. Paano nato napamatudan? Subungin lamang nga kagahon, may mga nagkaradakpan 32 kabilog, gamakon mo dis oras ang kagahon. Gatiriripon tinyo sa isak balay, nga hindi man kamo parintihanay, hindi man kamo kilalahay, hindi man kamo parintihanay, hindi man kamo miguhay. 32 kamo kabilog, gapunso kamo sa isa ka drug den, dira sa isa ka balay. Pagkatapos pinaaso kamo sang syabo, wala labot sina may mga aluminum foil, kumplito sa mga drug paraphernalia nga mga recover sa aton nga mga pulis. O silingon, hindi na kamo kalibay nga mahambal kamo nga may birthday, abini mo. Pare kami di, may birthday kami di, nagtiripon kami di, shot kami di, kay may celebration sang birthday. Birthday Moriones, tigrapon sa Santissima, may mga aluminum foil ka mga drug paraphernalias. Ano bo silingon sa aluminum foil? Ano, nagsugbak mo bang, Ross? Inputos nyo? Inputos nyo sa aluminum foil? Nagsugbak mo bang, Ross? O naglutok mo sa ano? Nga pertek na mo aluminum foil ang mga tuntok mo? Kadami nga klase sang ubra nyo nga mga ay sus. Sa malipot nga sugilanon, mga kabistado, nagbalik
bumalik naman ang damo-damo nga adik diri sa syudad sa Iloilo. That's why Idol Don Kapulo subong palangadaan naghambal na kita ka nagapahibalo sa aton nga mga pumuluyo sa mga ginikanan. Ang inyo nga mga kabataan amligi nyo naman liwat subong. Amo naman ni subong ang chimpo nga ang inyo mga kabataan magkadto sa eskwelahan idulong nyo kag magpauli sugaton nyo. Amo naman ni ang time sa mga ginikanan na kung gusto nyo proteksyonan ng kabataan nyo, tulong nyo sa bata nyo sa eskwelahan pagpuli sugaton nyo gid. Kay daw basi kun madisgrasya naman, basi plakadlaw kibot lang kita ang bata naton. Mga kabistado ginlambatan na sang adik kagin buno, ginlambatan na sang adik kagin hold up, ginlambatan na sang adik kagin himuslan, ginlambatan na sang adik kagin gin tinuntuhan. Kailan tawa nyo? Sa subong palangadaan makita naton kung anong sitwasyon. Makon mo sa isa lang kapag-grade sa naton nga mga pulis. Makon mo 32 kabilog mga kabistado. Ang nagkaradakpan nga nagahirigop ka siya bo. Sa malipot nga sugilanon perte naman kadamo-damo nagduruging naman ang mga adiktos, ang mga manog suyo. Sa diin ni sila nagakuha sa ilang nga mga syabo. Siyempre may ara naman nga lider-lider kag hari-hari subong nga nagapasikat nga nagaamat-amat padako sang iya nga network mga kabistado sa pagbaligya sa illegal nga druga. Sino ini? Amo ni sila mga kabistado ang dapat nga panilagan kaga. Amo ni sila ang dapat nga panilagan sa ngaton nga mga pulis kung sino ni sila. Amo ni sila ang dapat nga hibaluon kag diskubrihon sa ngaton nga mga taga-pidiya kung sino naman ang nagalider-lider kag nagahari-hari sa illegal nga druga diri sa may syudad sa Iloilo mga kabistado. Subong panagadaan gahambal na kita kag pasimuno nga nagapaandam kag naga-remind sa aton nga mga pumuluyo mo, especially sa mga ginikanan sa mga iloy kag amay, mga lula kag mga lolo. Ay tuluhin nyo naman anay nga kwan nga laban-laban makuha naman usik naman kamo sinisang kimpo nyo imbes nga inog trabaho nyo pa o kung inog pahuway nyo pa laban-laban madalikyat kamo anay sa eskwelahan magsugat bata nyo kag madalikyat kamo anay sang inyo sila nga mga bata nga idulong nyo sa tagsa ka mga eskwelahan magamo ni nga sugit. Sang una lang nga chimpo ni naton nabalaan ang kasubong sini nga kada raid sa ato sini nga mga pulis damo-damo sa mga nagakaradakpan nga mga drug addict, damo-damo sa mga nagakaradakpan nga mga nagahiligop syabo, damo-damo sa mga drug den. Sang una pa ni before kay President Rodrigo Duterte sang chimpo nga ini mga kabistado amo ni pagrampan sa illegal nga druga. Subong bumalik naman ang lain pa kay daw naglala pagit. Pakon mo isa ka pag-grade mga kabistado 32 bilog dakpano. 32 lak bilog. Bayara kuno nga babae pag nadalahig sa pagpangdako po. Ikaw man inday nano ka. Masibla kun sang una may mga term na sila sang una. Kung babae gani kuno magkadto sa suruyupan masuyop siya pro baylo la kuno banga. Baylo banga malipot nga sigilanon ti mabika da say ka magpawaswas pagkatapos pahigupon siya. Amo na siya mga kabistado nga katabo sa mga adiktos nga mga babae. May nadakpan pa yung babae tapos may harama kuno nga binabay about 32 lak bilog mga kabistado. Ako nagkaroon nga pag na mga information mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad sa ato sini nga pangalagad. Alamak na korupsyon iya nga tapuson kay Idol Don Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho porsigido magserbisyo di onas ang pagpagto diri sa syudad sang paghihigugma. Panahon na sang atong pagpukyon upos kita sa atong mga handong pasanong sang syudad. Gani mga kasimanwa ikaw at ako kay Don Kapulot na kay Idol Don Kapulot ang pagserbisyo
makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magservisyo. Oras na to mga kabistado, nakalabo na kita sa 3 minutos na ang nakaligad sa alas 12. Diri sa ato sini nga pangalagad. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information, mga dalagko man nga mga balita information nagikan sa syudad sang Rojas. Aton data karon nga pagakwaon. Diri sa ato sini nga pangalagad. Ang mga balita nga ato sini nga ginatalakay kag iban pa nga mga isyu sang buylog nang iradulong sa inyo sa kalwan sang Ever Young Capsule. Mga kabistado, way pa mo katilaw kag pwede way pa mo katilaw lamon sang Ever Young Capsule. Mga kabistado, mintras hindi pa ulihi ang tanan, ano pang ginahulat nyo? Samtang hindi pa ulihi ang tanan, magtilaw na kamo ka magamit sang Ever Young Capsule. Ang Ever Young Capsule mga kabistado, Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magservisyo. diri sa ato sini nga pangalagad mga kabistado. Ang kinanglan na gamit kita sang Ever Young Capsule. Ang Ever Young Capsule mga kabistado ang madamo sa mga benepisyo nga mahatag sa ato sini nga kaugalingon kay man nga ang Ever Young Capsule mga kabistado ang puno sa mga bitamina kag mga minerales. Nga kinanglanon sa aton sini nga lawas. Diri sa aton sini nga pangalagad ang Ever Young Capsule mga kabistado, ang may-ari ini nga ingrediente ang ginatawag naton nga marine calcium in citrate form. Ining marine calcium in citrate form mga kabistado ang may benepisyo nga mahatag sa aton. Number 1, mga benepisyo nga mahatag ya is firing of neurons, ukon pagpitik sang sentido para manami ang electrical signal alin sa utok palibot sa bilog nga kalawasan. Ayon ni siya para sa mga palaminhod, nagabatsyag siyang palaminhod blana. Daw hindi batsyag bla kamot mo, paa mo, mga tiil mo na do hindi batsyag. Himni nyo sang Ever Young Capsule mga kabistado para pampadula sa palaminhod sa aton nga lawas. Hasta sa aton nga mga ulo, mga kamot. Masunod amo ang heart contractility o kung tawag naton nga pagpitik sang tagipusoon, manami sa blood flow sa bilog nga kalawasan, kung manami ang paglibot sang dugo sa kalawasan naton, magi manami man ang aton sini nga sexual function, most especially sa nagaluyat-yat nga manoy. Yat-yat nga manoy. May trabaho. Ang nami pagidiri kay mati nagapasiksi ni sa mga kabistado nagapasiksi. Porsigido. Nagapasiksi, nagapabakod sa aton nga tulan, nagapabakod sa aton nga immune system. Kagang pinaka the best diri ka nagapahubin both silingon cell regeneration o kon body repair. Nagapahubin sa aton nga lawas sa malipot nga sugilanon. Edad talang ang nagatigulang pero ang aton nga kalawasan magapabilin nga Ever Young. Amo na kon nga ginhingalanan sa nga Ever Young. Tungod mga kabistado kay ang aton kalawasan bisan ang edad ta nagatigulang pero aton kalawasan magapabilin nga Ever Young. Ayos. Wala, sige. Sa ato sini nga mga kauturan, dugay-dugay, standby, check na to na mga pila ka mga balita ka informasyon, mga dalagko nga mga balita ka informasyon, diri sa ato sini nga pagpangalagad, diri sa palatuntunan ng Radyo Bistado. Ma-shout out tanin sa ato sini nga mga viewers, mga kabistado, Ber, kay Marty Salapantan, kay Ria Capanas, kay Verna Salvilia, kay Rose Simpas, kay Laila Altilio Hiroche, sa kay Christine Buat Gardose, kay Neo Hill Gunay, shout out sa kay Bing Higanto Bioy, thank you kay Laila Altilio Hiroche, kay F. Cormida, sa kay Mercedes Malquerido. Thank you so much shout out sa inyo tanan-tanan no, sa aton man nga mga viewers, mga kabistado, sa aton sining YouTube ba malayo galing hindi ko makita dio.
Yado, pwede mo masaylo, dispiyak di, oh. Kaya kalayo-layo, gidabis ang monitor tao. Lagi ba sa kay kabistadong Richard Meribiles, be? Total, ari naman lang ni sa monitor kung isa ni, ubusan lang bing tanan nga mga balasahon ko diri sa isa ko ka monitoro para nga mahapos ako sila nga pagbasaw. Dito kalayo, ikatama to sa kuano. Okay pa to sa una, sang way pa ko teleskopyo. Pero subong kami teleskopyo na ko, may ginagamit ako nga teleskopyo, kaya edad-edad na ta. Hindi ko na mabasa, nga mapalayo-layo gido. Mapalapit-lapit kita to sa isa taga computer. Mga kabistado. Sa ato sila nga pagpangalaga oras naton karon, ang nakalabot kita sa 9 minutos nang nakaligat sa alas 12 this time. Check na to na mga balita kag information. Halin sa ato sila nga mga kabistadong reporters diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kabistado. Alamak na kurag iya nga tapuson kay idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Unahon ta mga balita kag informasyon nagikan dito sa may syudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Higugma panahon na sang atong pagpukyon. Upot kita sa atong mga handong pasanong. Check naton ang mga balita na kag informasyon halin sa syudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Upo na kita sa kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report. Maayong hapon, go ahead. Maayong hapon, kabistadong John, no? Kay sa tanan nga tagpalamaki. Nag-angko na sang pilag sa Dughana. Ang itang kamister matapos sa Bindunok sa barangay Fundasyon Ilawoda, Banwa, sang Kwartero, kabistadong John. Ang nabunan ang gilala sa kay Emmanuel Pimentel, sa isenpahan nyo, sampang ang yatod doon at kasi kagikilala sa kay Nelfrin o Nelfrin Siba private pato anyos kalun sa residente ng sa nasambit nga lugar kabisa ron Jonah. Base sa investigasyon sa Kwartero Municipal Police Station, nasambit na mag-agyan ang magkaupod nga nagatagay-tagay, no? Pag-apang ini ang nagpatunga ang indit-indit na kabisa ron Jonah. Rason kagabangdanan na hinali ini naging buno sang sospek ang biktima nga nag-angkon sang pilas sa dugan kabisa rin doon. Manasig naman nga nadakpan ini nga bitan nga sospek sa kapulisan nga nag-responde sa lugar kabisa rin doon. Apang ang pagpangimon diri naman ang ginalantaw nga motibo sa nagluntad nga krimen pag diri ang ginapahayag kabisa rin doon nga lunsay ang mga iniyara sa influensya sang makahulubog nga ilimnon kabisa rin doon. Okay. Okay, proceed. So far no amo na naton nga madul-o nga balita kay sitwasyon sa syudad sang Roa sa karon nga mga tinakda kabisa rin doon na ulano naman no. Ang aton kabaranggayan diri nagserentahan sa sining mga tilingon kabisa rin doon. Ulan naman das bong? Yes, tama ka na kasi doon na ulano naman sa buong ang syudad sang Roa. So malin pa kainat ang mag-aga tobtob sa buong kabisa rin doon. Pariyo tay diri sa amon ga ulan man dio. Ga unta tapos tuloy mawaswas naman ang ulan. Ini may posibilidad dala ini sang may ara kita subong nga weather disturbance, kabistadong Joshua. Yes, kabistadong John sa weather forecast no sa pag-asa kabistadong John. May low pressure area kita tag diri mismo nakasentro. Hindi man diri mag-abot sa ato na pang ang sentro sang pagulan-ulan. Diri sa central sentro sa Visayas kabistadong John. Tag ang Negros Occidental tag diri sa Western Visayas maka-experience sa pag-ulan-ulan sa sining mga kinadlaw kabistadong John. Okay, sige. So salamat kid kabistadong Joshua. Report nagikan diri sa probinsya sa Capiz. Kapo ng patrol, ini si kabistadong Joshua Haka. Sa balitang serbisyo publiko, Radyo Listad. Bistado! Porsigido magserbisyo. Kaya na salamat kid sa kay kabistadong Joshua Haka sa mga balita kag information direkta sa syudad sa Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Bistado! Pizza 26 kilisubong no. Sa pizza 28 mga kabistado may Bistado! pagahiwaton nga kapistahan sa syudad sang Cadiz sa probinsya sang Negros Occidental sa kwanto. Bistado! Sa Cadiz City no sa pizza 28 do may dinagsa festival dito mga kabistado. Bistado! Amo nang ila dito mong daw dinagsa festival kundi sa ato yan dinagyang festival no. Ang sa ila to yes Cadiz City Negros dinagsa festival. Bistado! Kwanta na karon i-check tabi karon si
Kabistadong Joel Abilay kung makatsansa nga makachimpo. Bistado! Pariporton ta sa karon kung anong sitwasyon dito sa may syudad sang Cadiz sa northern part of Negros Occidental. Bistado! Sa kahiwatan sang Dinagsa Festival, mga kabistado. Bistado! Yan taon nyo kung paano ha, kay ang Dinagsa Festival, mga kabistado. Bistado! Nga ang gintawag na sa nga Dinagsa Festival kay dumduman nyo nga ang Cadiz City, Negros Occidental. Bistado! Daw gindagsa ini nga gindungkaan sang daw pila ka bilog nga mga balyena, no? Mga balyena. Bistado! Nagdungka o kung nagdagsa ang balyena dito sa may syudad sang Cadiz sa Negros Occidental. Bistado! Cadiz City, mga kabistado, ti duha ni siya mong ang malapit sa dagat kag may ara man siya nga mga kampo. Bistado! Katubuhan. So gindagsa siya sang daw ginatos-gatos nga kwan nga balyena, mga kabistado. Bistado! Dito sa may syudad sang Cadiz. Bistado! Di amo na siya ang gingamit nila nga pagahiwaton kag ginahiwat nilang festival, ang Dinagsa Festival, mga kabistado. Bistado! So amo na ang aton sining kwaon karon kag i-check si Kabistadong Joel Abilay Bistado! on kamusta ang ilang pagahiwaton, preparasyon nila kay pitsa 26 na tasubong, 27 na sa buwas, then sa 28 daw mo ning highlight, mga kabistado, sang Dinagsa Festival. Bistado! Grabe northern part of Negros Occidental, Cadiz City. Ti base kung gusto nyo join, maglantaw ka, maglagaw-lagaw to ka, magdinagsa, ti galing preparar lang kamo kabalo kamo. Bistado! Kinanglan anong preparahan nyo, dala kamo sang ilislan nyo gid nga bayo kag sang inyo ilislan nga pantalon. Bistado! Dalagi kamo no, sang ilislan nyo nga bayo kag pantalon man nga ilabi na gid. Bistado! Kung magkadto kamo dito sa Cadiz City ka magdinagsa festival, hindi kamo magdala sang mga polo pero siniyo, no? Hindi kamo musuksok sa mga amo siniyo. Hindi ka mo magsuksok sa mga pormado blang nga naka long sleeve kamo, kung mga nakabarong kamo kung ano pagid. Hindi ka mo magsuksok hindi ka mo magsuksok sang pantalon nga inang malahalon gikatama nga pantalon ang suksok nyo, no? Kay nga mangin kaluluoy na. Okay nga dito sa syudad sang Cadiz sa Negros Occidental, sa ila nga Dinagsa Festival, libre to sa ila ang kwan, ang pintahanay. Bistado! May mga pinta na sila dala, hindi kay pinta nga lahog-lahog, puro gidya pinta ginadalan la, tapos kinapalhitan kanila sang pinta, either sa lawas mo man, sa guya, sa imo nga mga kamot, butkon mo, hasta bayo mo, basyahan kanila kapinta. Bistado! Di kung maglagaw ka dito, mga kabistado, dapat ang dalon mga dapat t-shirt ka lang to. Anong t-shirt kablangan ng dobratuhon lang anong t-shirt na? Bistado! Nga kung parang itanubahon mo, pili mo na mahaboy dayon. Bistado! Tagan talaga mo ganahan ideya. Kay man nga amo ng sitwasyon dito sa may syudad sang Cadiz, once mga kabistado magkadto kato kag magpartisipar ka sang ila sini nga Dinagsa Festival, mga kabistado. Bistado! Dinagsa Festival gimana kuano ta i-check na to na karon kag i-confirm kung bala ang ngalan niya Dinagsa Festival gimana, pero mati ko do amo na no, Dinagsa Festival, mga kabistado. Bistado! Dito sa may syudad sang Cadiz sa Negros Occidental, di magkadto kamo to mo nangakon gani subong. Bistado! Subong pala nga daan kung gusto nyo magkadto dito ka maglagaw-lagaw sa syudad sang Cadiz sa Negros kag attend kamo sang Dinagsa Festival. Ang imuon nyo, Bistado! mga kabistado, simple lang, inang magkadto kamo to, suksok kamo sang t-shirt, no? Suksok kamo t-shirt nga bratuhon lang anay nga inang pag-uban mo, pwede mo haboy dira, amo man pantalon. Bistado! Hindi gani short ka na lang para nga sigurado. Bistado! Para kung lamhitan kagid man sang pinta, ang ila to abiya pinta mo gini kasi nga lunang, mga may ara na hindi nang daw lutak, blalapot siya daw lunang, hindi gani buling. Ang ila to ya hindi ya buling ya, no? Pinta ya lagi na pang ay lagi na pang malit ya pinta. Bistado! Kay man nga nabalaan ko, isang una kagi ko to cover mo, no? Sang isa bakulod pa ko na assign. Kagi ko to nag-coverage kami dito.
Ga-report kay mo. Ya may ga-report ka, kuan mo, may ga-palhit sa imo guyasang pinta mo. Pistado! Hindi ka man pidik pangaki, kay mitiya mo ng ilang kapistahan mo. Pistado! Ang luwas gid lang kung magsinggit kabi sa tunga nga magambal nga dali gid lang mapaybalo ko palinton sa inyo tanan-tanan. Pistado! Hindi niya ko anay pagpalhiti sang sang pinta kay may ara pa ko nga appointment sa opisina sang congressman o kung sang mayor, hindi pwede matubang ko to siya ang gaguros na. May hearing pa ko sa kurte. Daw mo na bla, no? Daw mo na, no? Pistado! Hindi niya ko anay pagpalite kay maagilan ko di, kay malabay ko, kay mapabakulod city ko akon, kay may hearing pa ko to. Pistado! O may appointment pa ko to. Hindi pwede nga mapalitan na. Pistado! Hindi na siguro daw base kung hindi kayo man siguro lang pagpalitan, pero kung wala lang iposipo sa dugay-dugay. Pistado! Kapalhit si mo sang pinta mga kabistado, no? So check na to, nagkaroon si kabistadong Joel Abilay bla kay siya paripurton ta. Pistado! Kay siya nang taga dito, kay siya nagka-intindi sang sitwasyon sa kahiwatan sang ila sining festival dito sa may siyudad sang Cadiz mga kabistado. Pistado! Sa oras na ton mga kabistado, nakalabot kita sa 19 minutos na kaligat sa alas 12. I-check ko anay ang mga balita kaga information halin sa kay kabistadong Boni Sumblinggo. Nauntas Boni kay ining may kangtana mga kabistado sang 32 kabilogo, no? Sikat-sikat naman ang syudad sang Iloilo mga kabistado. Kay nga Pistado! isa ka ginhiwat nga raid mga kabistado sa aton nga mga pulis. 32 kabilog ang mga nagkaradakpan, no? Nga nagaro-ro, no? Nagalaputyak kag nagalamutak sang illegal nga droga sang Shabu. Ay, Moriones. Pistado! Ha? Linamutak sila mo, no? Sa kay kabistadong Boni Sumblinggo na pliyog do, sabat ng imo nga linya na kay para nga makuha ta ng balita mo parte di sa kwanyo. Pistado! Sa hamakon mo na mga kabistado, ha? Please try your call. Hamakon mo na imo yang 32 ya kabilog ang mga nagkaradakpan to ro sang illegal nga droga to sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao. Tining barangay Bakhaw pinakasikat sang una nga mga drogista. Ara ga istar ang isa sa barangay Bakhaw sa Mandurriao. Ang isa naga-star dito sa may area sang barangay Tansa, Esperanza. So muning duha ka mga lugar, mga kabistado nga duha ka mga barangay sa diin amo ini sila. The number you have dialed is... Dahil lang Daway guro ka monitor si kabistadong Boni ay. Log tadi Bon sa kay kabistadong Boni biliog ta, no? Basi ga pamati kada, may makuha tang mga balita kay informasyon o parte sining illegal drugs nga kaso niyo para nga Pistado! kung daw walang alang gid diri kita anay sa kay kabistadong Aaron Refuyo. I-check na ton ang kahiwatan mga kabistado sang ginpatawag nga press conference kung ano ang kung ano ang resulta sang ginhiwat nga press conference mga kabistado ni Mayor Jerry Treñas. Pistado! Parte kuno sa signal sa signal shutdown. Kaya i-check na ton si kabistadong Aaron Refuyo sa sining mga tinion. Kabistadong Aaron sa report, standby. Pistado! Kabistadong Aaron sa report, go ahead. Okay, yes, kabisadong John, maayong hapon, no? Nagpadulong ko kanina, no, sa session hall. Oh. Sa Maya City Hall, no? Yari, ang topic ko dito kanina sa City Hall, kabisadong John, ang nanong Audrey, no, sa signal jamming, kabisadong John. Signal shutdown? No, Signal shutdown kay kung signal jamming ya ti jamming lang na daw may mga signal paganitan ng iban nga mga lugar iniya signal shutdown giniya bilog nga syudad sa Iloilo kag sakop pang iban nga mga banwa. Yes, amo ng signal shutdown yan ni kabisadong John. Inconfirmar ini ni tawag ni attorney wait lang yun, kabisadong ni attorney Dio Verhelpan, ang legal officer no sa NTC, National Telecommunications. In order to comply the directive of commission, kabistadong Aaron was already identified areas that there will be no signal. Kabistadong Aaron, inang sinugan liwat-liwat tabi lihog kabi liwat kay daw nagburon liwat tabi liwat sulit ang pangalan
sang NTC legal officer? Yes, Kabisado, John, no? Ini siya si Atty. Dio Verhiltan, ang legal officer sa NTC, Kabisado, John. Okay. Sige, proceed. Okay. Siling niya, no, sa may interview natin siya, balya, no, in order to comply the directive of commission, because there was already identified areas, amo na ning signal na to, siling nila sa may city proper lang, area sa Mandurriao, ang wala signal, no, siling niya pag so those areas are already, no, direktiba sa komisyon, nga amo na i-comply, no, ang wag i-shut down ang ilang mga cell site diri sa Kabistadong John. So, tawag sini, kumpirmar man sini Kabistadong John, ni Atty. Tan, nga hindi na signal jamming ang natabo, kundi signal shutdown. Pag amo ni bangon na apektuhan ang Banwa, pinaka-Banwa diri sa probinsya sang Iloilo, Guimaras, o kag labi na, no, sa piladri ka mga konbilog ring syudad sang Iloilo, Kabistadong John. So, Boss Silingon, confirm sinidiri ni Attorney Tan sang NTC nga signal shutdown ginman ang natabo kag hindi lang kay pila ka mga porsyon sang syudad amo ang gin shutdown, kundi bilog daw halos nga syudad kag nadalahig pang iban nga mga kabanwahanan sa probinsya, dalas-das na hasta ang probinsya sang Guimaras. Yes, Kabistadong John, no? Okay. Kaya kagama interview kita gani sa iya, yari, no, may recorded din kadre. Kagama batian mo diri ko Kabistadong John. Okay, sige be, sige proceed. Okay, play natin. Within the 25 na request nila, kailangan natin na signal. That's why every time, kailangan mag-shutdown para ma-clear at all area of 25 natin. Shutdown. For the so-called specific area of shutting down or jamming, in order to comply with the directive of the commission, because there was already identified areas, there will be no signal. So those areas are already part of the directive of the commission. So the only way to comply with that directive is that all cell sites that in the set identified areas will be shut down, because the orders of the commission is temporarily tapo all signals. So there are cell sites outside of the city of Limon areas which are serving the area of concern. So therefore, need to comply and shut down those cell sites in order to comply with the directive of the commission. So sa part of that, no, because when the information is very limited now. So, maganda naman sila at nasa specific ng area na una mo niya, wala niya makituwa ng ibang area. So, this was being signal that was done also previously before this dinagama. And those specified areas kami, nakamalit sa nabutang na wala signal. So, ito ginagawa na isang tao, wala iba yung signal sa unang areas. But we are on the part of NTC, we are the government and enforcement agency which monitors the implementation of signal shutdown. So we follow the orders based on the directive of the commissioner, which was for the temporary shut-off of all signals that is serving the area of identified areas in the infrastructure. So jamming, very much okay. So, may natin wala yung property, naiinig mo, wala na sa kapasilan. During the meeting, it was on December 13. And execute a time of that jamming, it's a shutdown. Signal jamming, modified signal jamming. Yes, that's what is the difference. Jamming is different from shutdown. Our orders from the NTC Commission is cut-off. Jamming is using a device to block rate natin dito ang site. So yung using a device that's not to open or hindi siya kaya sa torrent temple dahil ng inakya the second signal pagkakto sa lugar yung ginawala na lang sa isang device that's jamming. So hindi ka po
serving the affected areas. But is there kami kasi international na hindi ang certified na pag-shutdown ng nurses. Iba po sa natin ang very rare kung may agenda request for so, but mo wala na siya na plan, like, okay, ako yung area, so, because that depends on the sales side. So, if you think that the boss will ever little bit of movement, wala nang mga patrol na natutulong those areas. So, siguro, ang hotel po man, informant na ako na area siya ang relationship. For the part of it, we monitor the implementation of the said directive. If siya pakitan ito to design with the co-op the signation form. So, dahil yan okay tayo implement the said orders. Monitoring, sir. That's the process also monitor. And the specific area, ang affected na, identified area, so very na-off man ang signal. Yes, ang ginawa natin din tayo na office teams. Kailangan natin ang specific area. Sure natin na wala din siyang signal. Because it is expensive. So, kailangan siya, natin, wala itong signal sa area. Kasi pagkakaroon na monitoring mo, other areas, na wala natin susunod in the targeted na tools, kaya naman sila, affected nila, what would be the action of the telco or that is not possible, no? Because in order to comply with the directive, that there would be no signal within the area of concern. You need to set up for their site to start serving the same identified areas. So if the said identified areas is a specific group, there are cell sites outside that specific group which are serving the said identified areas. Because we have cell sites which have short and long ranges. Something on the 5G and 4G LTE or city or TTC. So there are several types of neighboring areas which are transmitting long range of radio signals to the identified area. So that needs to be set down to comply with the directive. So the directive po before that for the telcos, kung may masulod na signal sa event area sa Petro 1 or 7 to 12, pinapatay natin kayo sa sulod na signal coming from sa neighboring areas or sa ibang lugar. I think that one of the places of the farm, that we found also was probably able to area, and we were informed that they also affect other examples in target or even thousands of similar. People don't forget to inform the public that here. Again, the cell site are different locations. So only the telcos knows where the cell site are depending on the specified. On the part of telcos, I myself received a text message informing me that there will be a signal shutdown. Including neighboring area. I can show you a text message later because I received it. I screenshot it. Ako naman gagawin mo. Ako pagkakaroon. And shooting neighboring areas. So, kami safer that telcos recognize the remote and there was no relation of calls. For part of the MPC, because the directive is that there will be no signal with necessary identified areas like that was 1 to 6, 7 to 12 from that specific time and specific thing, then they comply with the directive of the Commission. So, the part of the general restrictions, we are the monitoring agency with regards to the prioritization of the signal shutdown. What's the existing experience with this people? So, that they also be affected by the signal shutdown. Yes, so basically we know because we receive a lot of even in our website, our emails, our hotlines, that there's no support and they will have to be able to communicate with them. So on the part of the MPC, we only implemented the directive of our commission. So for any inconvenience which our consumers experience, we are sorry. Because at the same time, we are also losing that. So can all the members of our team as know also now. But we would like to take the opportunity also to thank our radio amateur radio operators. Who help us monitor the signal shutdown. Because lack of communication
going crazy rate of Moving forward, sir, people in content and so the lessons learned, what you think is the best option, especially if possible, to the very first one over, kasi kung siya daw next to sila yung person. in the part of NCC, we only follow the directive of the commission. Whatever we are trying for the security that we believe that's the key. We're there to allow the shutdown of the government. We also give that the government concern. But on the part of NCC, and the cost also because we're at home our regulatory or they're just they're easy for me to all these stuff. Or there's a And there is our opportunity also to have, we have already rolled out of registration accredited. So this maybe it's better that we go to the issue of the SIM card registration. It's better because it also Okay. Kabistadong Aaron? Yes, sir. Kabisadong John. Oo. Ano tong kwan? Ano tong sabat sang si attorney gid man tong sabat? Yes, ang kabisadong John, ang lalaki amo si tawag sini? Si Attorney Tan, no? Ang lalaki. Kagang Ang babae? Ang babae naman niya, si Engineer Leia Darumal, ang Regional Director, no? Sa NTC 6, Kabisadong John. Gani man gito hindi gid masyado kanami sang ato sining record nga gina-play masyado medyo makwan man mabatian man pero daw hindi gid bala masyado ka nami pamatian sang ato sining mga viewers bala kag sa ato sining mga tagpalamati. Ano ang eksplanasyon nila sa tong amuna shutdown gid man ang bilog nga syudad supposedly hindi bala ang ginhambal supposedly sa NTC nga dapat kuntani ang i-shutdown dira man lang within sa may area sang Iloilo City kag sa may Mandurriao kay tungod nga dira ang venue sang sining aton nga kahiwatan sa Dinagyang Festival. Okay. Yes, sa Kapisadong John, so nag-hearing sila sa antes sa ning Dinagyang Festival, yung nakapasigitan Andre ang makonsihal sa siyudad sa Iloilo. Kag Andre, no, ang request ganila, amo na ang padulaan sa signal nga temporaryo, ining city proper, kag Mandurriao. So, ining 26 Kapisadong John, nagatuman malang, no, sa mando nila. Kag ang ini naman niya, ginpasa nilang request sa telecom company, sa telcos. So, wala man sila naglaom nga amo ni gali i-shutdown gali ang bilog na signal o halos apektado diri ang Gimaras, bilog na syudad, distrito, halos nga distrito diri sa syudad ng Iloilo, Kabistadong John. So, wala makwan, wala sang representante ang mga telcos sa sining ginhiwat nga press conference nga ini, wala sang representante ang mga telcos? Negative Kabisadong John. Amo ni tani ang telcos ang aton nga dapat may representa, may ara sila nga naga-represent. Yes. Kay tungod nga gapati malang hambal sa NTC, gapati malang sila mong sino ang may sino ang may deber kag sino ang may ara sang pangamot nga mag-shutdown sang sining mga signal nga ini ang NTC o kon ang mga telcos. Sa Kabisadong John, no, amo na gani din sila nga ginako Manila ang NTC siya ang ginaobra nila monitoring lang, no, sa monitoring dire sa kun may signal nga mga sulod dire sa event sa sining area gilayon ini, no, ginatap na, no, kag sino man sa idaya nagasunod ba lang sila sa direktiba sa ining, no, sa komisyon. Kag sila man mismo, no, ang wala yan nagalaom o kung nakabaton sila gamit ang impormasyon na sige, no, mensahe sinagi sa text message dire nagikan sa telecom, no, ang signal shutdown gid Kabistadong John ang matabi gali sa naghiwat ang Dinagyang Festival sa malipot nga sigilanon
sa malipot nga sugilanon kabistadong aron. Kulang ini, no? Kulang ini kulang sa paghinunanon o kun sa pagsinapol ang taga NTC, ang taga city government, no, nga ato sining LGU, kag ang aton nga pulis, kag ang aton nga telcos, dapat amo gini sila nga apat ang mapungko, dapat yung pungkuan nila ni hindi lang kay request ang kinanglanon diri kundi dapat pungkuan nila tanan-tanan, kag dapat ginistoryahan. Kag dapat mamangkot sila mamangkot ang syudad. O halimbawa, telcos, ang amon gusto nga i-shutdown diri lang Iloilo City proper kag ang area sa Mandurriao dito sa may inang Mega World area kay dito ang mga dito ang lugar sa diin may mga stage to damo tawo to, di ba mo na? Yes. Ano ang medyos posibles nga amo lang gid na ang gin-pinpoint namon i-shutdown ninyo? Ano ang maambal nyo telcos? Di ko mabal telcos, sabi karon nga ate, hindi pwede. Siniya kay kung i-shutdown namon inang duwangan ni dira, madalahig siniyang Mandurriao mulo kay nga ang amon tower sakop yan ang amon nga area, hindi pwede ma-shutdown isa-isa nga isa lang ka kuryente bugtuon namon kun kuryente bla. Hindi bla mo na? Yes, halimbawa sa time bomb bla. Ang time bomb kung bugtuon mo ang tanan, malupok dapat may isa ka lang kabugtuon da nga amo na siya ang ma-shutdown lang, hindi ba? Yes, Mr. John, ako exactly mo. May mga ginatawag kita nga neighboring cell site sa syudad sa Iloilo. O kung na magka-neighbor ini mga cell site, wala, may initanan, no? Patay kami sa John. That's why nga pati, no, ang tanan nga cellphone rin sa may distrito naton, kasi sa iban nga Gimaras, may mga cell site nga dito, shutdown man sa Bisadong John. Tamo na ganit dapat ang taga telcos dapat antes giniwat ning dinagyang festival nga ini parte sa shutdown ini dapat nag-meeting ni sila. Galing kay nagasalig sila mong ngayon natin ari ang kuano ari ang inang ari ang amon nga ari ang request ang pulis pasa na mo sa NTC tumambal to sa taga telcos pero wala sila kay balo sa ginatawag nga mga technicalities kabisadong aron. Yes, kabisadong John, no? Amo na gani tawag sini nako Manila ang NTC na mismo naghambal siyang pasensya sa inconvenience nga dala sa ining signal. Amo na gani po John sa liga sa katikoni mo laban ring na alitan ang may mga online businesses sa Bisadong John. Okay, so amo na ngayon lang pasensya kay tapos na mong, no? Pero sa malipot nga sugilanon kung pananglitan nga inang kung pananglitan nga dali gid lang, no? Ano to ako ipamangkot man kay damo siyang naga-text sa ako no inasa ko. Ano gani liwat to ambal mo? Nadula ko sa akong concentration ba. Ano ba sa John? Muna nagpasensya sila, no, sa mga inconvenience na dulot ng isang signal shutdown gali instead of signal jamming, no? Apektado man sa Japon sa duwa na kabagay. Kada po muna, no, apektado diri ang mga online businesses, ang mga tao nga naga-online, nagabaka sa pag-count online. Ito ba nga wala data? Wala signal Bisadong John. Tiyan mo na gani, subo ngayo lang sila pasensya pero natapos na, dadamage sa bindan. Karon amo ni sang ginasiling naton nga nagsagi kita balasang paimplementar nga wala gin pautukan. Halin pa na sa nagigad nga mo na term ta permi. Wala ni gin pautukan antes nila gin plastar. Kung gusto kaysa permiro ti gapati man kami gani. Gapati man kita permiro hindi bla bisan sa aton nga meeting hindi bla sa aton coverage nag-meeting kita. Sang pag-meeting naton dumduman nyo nga nagambal ko sa inyo nga dira man lang nasa city proper ang i-shutdown kag ang pila ka mga porsyon silingkod diri kamo gani standby hindi pala naghambal gani ko standby kamo sa lapas kay ang lapas medyo malapit-lapit ang lapas mas mahapos mag-transport sa aton nga mga recorded nga mga videos kung hindi kita maka-live hindi bla kay balaan naton kaya mo nang hambal nila
Amo nang pagwa nila nga statement, amo nang ilang hambal nga ang shutdown niya city proper man lang ti kung sa lapas ka po silingon hindi ka malabot eh. Di ba? Oh, yes. Oh, kasi doon John, hindi lang kita mismo no ang nakibot diri sang hinali nga pagdula gid sang signal diri sa may siyudad sa Iloilo, ti iban pa nga probinsya sa Antique gani kag iban pa nga lugar diri sa Western Visayas maka nakabatag mga gani sa nga Tiyo, may mga pila ka porsyon sa Bacolod City nga dalas-das gani. May mga porsyon sa Bacolod City ito nga dalas-das nga wala man sila signal to. Kay po silingon ko naton dapat may eksplikar masang taga-telco amo na gani nga dapat supposedly antes ni sila mag recommend sang shutdown signal o signal shutdown dapat kinpatawag nila na representante sang telcos kagambalon. Kagambalon naton ma-shutdown kami request kami shutdown kung i-shutdown nyo halimbawa dring Iloilo City lang gid o city proper lang gid hindi mapiktuhan iban nga lugar ti kun at least naka-eksplikar ang taga-telcos nga hindi pwede nga i-shutdown naton ang city proper lang kay kun i-shutdown naton ini madalahig ang iban nga mga lugar diri sa syudad kag may posibilidad may mga banwa pa nga madalahig kay kung i-shutdown naton ang city proper ang iya nga signal ginasakop sinisang isa namon ka base may ambal sila nga may pusti kami da or may ano pa no sila may ang tower namon kun i-shutdown nato ng Iloilo City sa kupo niya ng amon nga lugar iti kun at least makapaminagbinag ka maghambal nga kung mag-amon iti hindi na pagdayon signal shutdown na kay madalahig ng amon nga lugar hindi ba? Kabisado doon. Why sila magpatawag sa taga-telcos man nga gasalig kay abi nila kun amo na napiho na daw puro ta na naka-inchindi wala gin pautukan gani imbes nga letter K ang ilang nga gingamit letter J ang gingamit kanila lantawa Yes, kabisado doon. Okay. Amo na gani no sila lang yan naga-istoryahanay. No? Si Mayor dire alin man sa nagligad wala man sa representante kuha nabi mong nag-spekular sila abi nga lunsay sila tanang mga maalam mong gang speculation bla nga sus Moriones tiga rapon sa tisima abi lang utok na ilan na lang tanan wag sila kenche kuy kamo kenchindi sang mga signal ka sa mga komunikasyon nagpadaso-daso kamo bangod lang para sa inyong interes hindi man to gani sa interes ang publiko ang inyong itinutuyo to kundi interes lang sa mga bisita nyo sa istorya nga tuod o hindi bla nga kung wala kamo bisita halin sa Malacañang o kung sa iban nga mga lugar to nga sigurado mo i-shutdown yun hindi para lang to yan sa mga bisita hindi tiga para sa mga pumluyo sa syudad all safety sa mga pumluyo ginhambal nyo ano gay na ganit da kabistadong Aaron? Yes, kabistadong John no ang una tani no nagpamangkot man kita tani dito sa area kag nagalibot kita no ginapangita naton ining representante man tani isang telcos abang negative dito sa area presensya ng gid no sa regional director pag ni attorney Tan kabistadong John. Okay, sige. So, amo na pang kabilugan. Anong ambal nila to? Ngayon lang pasinsya, no? Mulang na? Yes, oo, mismo kabisadong John. Nagwabid mismo sa baba nila nga, we sorry to inconvenience ko, no? Sa nangalitan sa sining signal shutdown instead of signal jamming ang kabisadong John. Amo na permi ang gakatabo da baghimo gani sila sang katuntuhan maghimo gani sila sang kapalpakan kadtuan klay nagkambalon nga sorry pare man sang ungka flyover anong hambal na sa aton sorry kanami porkon kita gani makasala pa priso ta nila sa mga tunton la yes gani kabisadong John kami pang lakdusa na ginambal man ni Abernitan nakabaton sa sang text message no gikan sa may telcos no nga abiso no nga may signal na shutdown gid man niya matabo desperas mismo sang Dinobyang Festival 2023 so kita yaway kita kabisadong John no mo ning nakabaton sa manbala sang sining abiso okay man gani nga nagpaabiso sila nga may signal shutdown pero ang ginbutang diri nga ang signal shutdown city proper lang ang hambal sang aton nga syudad hindi kay bilog nga syudad city proper lang
Igo lang tawon niya pagbati na to sa signal shutdown na siling ko okay lang na kay manti dito man na. Ako niya ri ko sa haro, ako mo pati haro dalahig. Nga city proper lang niya. Hindi lang gani kay haro, kay dalasdas pati Pavia, Ligane, Santa Barbara, Alyusan area. Anong Alyusan? Amo na saang ang Alimudyan, San Miguel, Leon. Kita mo. Okay, sabi Hasta uton. Ginimo nilang tao, ginimo sa NTC. Mga councilor dira, mga pulis, ginimo nila tao dire. Nga ilintuon during sining nagiwat sa festival dire sa atong Kabisadon. Amugid. Sige. So, salamat kid Kabisadong Aaron. Okay, isa pa Kabisadon John, paggabi no. Ining may isa ka lalaki no nga naabtan naton dira sa mga barangay ditoon sa may pakurbada dira no Kabisadong John nga nagahamyangon sa may kilid sang kalsada malapit sa shoulder na sang kalsada tapos ang iyang motorsiklo nagtabog sa dalom no sa medyo little banglid sa blado medyo madaloman kag tawag ni pinason siya no nakaangkon sa sang pilas sa ulo sini no kada sa iyang paa no ang ining insidente nagduntad alas 10:40 sa gabi no ining driver sa motorsiklo ang kilala kay sini Edward Fonta nga di ka na pangidaron kag residente sa barangay Balabago sa distrito Mantang Harot. Now sining sang may interview naton si alias Baby no Guangco nga ginakat siya no sang tawag sini sang sa record sining motorsiklo kag amo ni no nadulaan siya sang control kag ginako niya man mismo ni Sonta nga yara siya sa influensya sang makaulubong nga ilimnon no kag amo ni wala siya sang control tumupa siya dito sa may kilid sa karsada pag ang iyang motorsiklo tumupa naman niya sa may bulubang led nga malapit sa karsada Kabisadong John. Okay. Sige, salamat kid Kabisadong Bonnie. Kabisadong Aaron. Okay, Kabisadong John, isa ang mga biyanon nga panumdum kita anay. Ang syudad sa boundary sang Iloilo, dire kita subong sa may area sa Bulgiluni Street, City Proper. Nagabasa-basa sa buong dalan pagong sitwasyon sa kalangitan naton dire no nagagoom-goom no sa mga driver naton labi na sa mga motorsiklo nalagid kita sa raincoat kag hinay-hinay lang kita magmaneho sa aton yung motorsiklo agod makalikaw kita sa posibleng aksidente sa dalanon. Okay, kag Kabisadong na wala na no ang madulong naton nga balita dire gikan sa may syudad sa Iloilo. Ini naman si Kabisadong Aaron Refollo. Basta balita kang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Aaron Refollo nakadala sa aton oras mga kabistado. Nakalabon kita sa 43 minutos na nakaligad sa alas 12 sa ato sini nga pagpangalagad sa ilo kita sa mga balita kag informasyon mga kabistado halin sa kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Ining may kangtanan sa ginhiwat nga drug by bus operation sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao. 32 bilog dakpano Bistado! Gamat naman subong duging ang mga adik ko gadamo mga adik subong akanamiton. Bistado! Namit gid sus Moriones tigarapon ni Santisima Bistado! Amo na galing guro amo na guro kun guro kun kay isa nga amo man naguro ang rason kun nga way ko nagdaog sa pagka-mayor sa nagligad no dumduman nyo kay sang maglagan kita mayor sa syudad isagi sang aton nga pangampanya kontra illegal drug. Bistado! Gambal kita nga limpyuhon tang Iloilo City kontra sa illegal drugs mga kabistado no amo nang isa sang ato sini nga kuan mo nga tinutuyo. Ti siguro damo-damo gali adik diri sa syudad. Ti mo naguro kun nga way ko magdaog kay sa adik plan pirdin ako. Bistado! Damo gro adik din tawawi sa Caredo 32 bilog adik nako po. Bistado! Kiningon perting maglikdamo adik din no. Mga kabistado no. Ay grabe, di ama ko man hindi magwanta, hindi makarakara ya. Bistado! Akon mo sa pagkadamo-damo ya sa mga drug addict diri sa syudad sa Iloilo, isa lang ka raid. Bistado! Isa lang ka drug by bus operation niya, no? Ang addict ya ga kuana, sa kay Kabistadong Bonnie dali og ta, sabtabi mo cellphone. Gatawag nako Bon. Bistado!
Ara, garingo bation imong cellphone garingo. Okay? Sige, proceed na kabistadong Boni sa natabo nga kwan nga giniwat nga drug bypass operation sa may barangay Bakaw, kabistadong Boni, go ahead. Yes, Kabisatong John, no, mabudlay sa mga katapo sa kapulisan nga gabi, no, sa pagsunod sa lugar, kaya pertigit ka sunod doon ang lugar, no, sunod sa aton nga mga kapulisan, antes ka magsunod sa siling barangay o siling nga mabalay, na kung sa din mo ini ang drug den, kag nagabaligya sa illegal nga droga, Kabisatong John, no, ilang picnic magtagunay pagsunod sa sinangay area pag yun ang cellphone, no, kung papatay mo na ang cellphone, may isa na ka persona nga bantay dira nga amo ini tulong sa balay sa sining drug den na Kabisatong John. Bot chilingon nga kung kung magro ka to sa drug den, pag sampot mo pa lang sa bangga, may nagahulat na to nga tawo. Tapos, pag abot mo to, kay ginapapatay sa mo cellphone mo, pati cellphone mo, kay maupo na tato sulod. Daloon niya ka to na yun, gayda niya ka sa alagyan, pagkato dito sa sulod, din pag abot dito, patay ang talang nga cellphone, ro-anay lang dayon. Muna? Yes. Grabe, no? So, amo na ang ilang technique sa may barangay Bakaw, no? Pasagwa, tiksanay sila nga mapasunod na, pag okay, patay ang cellphone, description na yon sang imo bayo, description na yon sang imo nga ginadala, no? Makita na dayon sa isa katawo, kaya dito nga idalon na dito sa sulod sang drug den nga Kabisatong John. So amo ini nga ginakalibugan sang katapo sa kapulisan, kung paano almost 3 months, no? Almost nga 3 months ang pag-subaybay sa paniglag sa sining mga suspect, no? Dira mismo sa sulod sang barangay Bakaw, Sunto, Kabisatong John, kay kuha mo, apat ka alagyan gid ang iyang magyan, antes ka magkadto sa sining nga balay, kag apat na kalagyan kung ikaw ang magwa, pili ka lang kung sa din ka maagi nga alagyan, kung nga makasurvive ka sa Kabisatong John. Bot silingon, ang lugar nga ginapamtangan sang drug den, may apat kabilog nga mga exit, pag gusto ka lang kung hindi ka maagi. Yes, Kabisatong John, hindi ka lang magbalik sa ginagyan mo. Pwede ka man makabalik sa ginagyan mo, pwede man kagwa sa kundin pagin ngaliin nga sa isa pagin kalagyan, apat kabilog imo nga alagyan. Yes, Kabisatong John. So, nakakwa na nakalabot na di sa ako ng informasyon. Ginhatag sa aton, ginhatag sa aton ang description, ginhatag sa aton ang lugar, ginhatag sa aton ang balay, kag ginhatag sa aton ang tanan-tanan nga kuan baning alagyan gibala kun diin maagi, no? Kalabot na sa aton di. Ti mayo kay nalabot sa aton nga mga pulis. Mayo gid. Gani, no? So, pasalamat kita sa kay Sir Glenn Soliman, no? Ang leader sa RPDEO, no? So, hindi siya ang palibogit, no? Interview naton sa gabi na istorya ta sa ano ni gabi man ang sakripisyo namon nga madakop namon ang pinakadako nga isda diri sa may barangay Bakaw, no, sa distrito sa Mandurriao. So kung makagabi ano gani ang Bon? Ano gani ang RPDEO? Ano gani po silingo sina? Regional ano na? Regional Police Drug Enforcement Unit. Okay. Regional inang Police Drug Enforcement Unit amo na. Yes, okay, sige. So ang head gali dira amo ni si Police ano rangko ni Suliman? Ano ning rangko na nagkatiman nalipat ko sa rangko ya silang kay sa si Glenn Soliman, hipi isang RPDO, amo ini sila permi ang dakop sa mga dalagkuan nga mga drug facility Kabisatong John diri sa may siyudad sa Iloilo. So 32 tanan ka persona ang ding dakop nila, no. Kagabi tuyo na to tanin na makasunod sa area, pero hindi kita ka penetrate sa Kabisatong John kami nagsanay ini sila kagabi. So napuhag ini tanan. Okay, may malagyo pa mong. May nakapalagyo pa gani guro magluwas sa 32 ka bilog. Laban-laban may 20 lang may nakapalagyo pa guro.
May nakapalagyo, no? Suno sa... May sa- kadinalagan sa- siguro to. Pilipinas. Mm. Ama, kung mga akong ano kabaw sang kanal sang barangay Bakhaw, ang isaya dito giya nagkuop, dito nagpanago Kapitadong John, no? Pero aresado man gyapon sang katapos ang kapulisan, nagugmen man dito kagabi ang katapos ang SWAT team naton kag ang bulig man sang Mandurriao PNP Kabisatong John, no? Oo. Natigayon nga nadakop ini ang 32 ka persona Kabisatong John. Sa kalagay na tangaga, mga na alas 2 na kami ni Kabisatong Aron na Ripuyo nagpuli. Oo. No, interview namon si Barangay Kapitan Kabisatong John. Dr. Mila siya nagadali ni si Capman. Alvarado man. Nga pamangkot lang kami kung ano ang iyang assessment sa sining na barangay, sa iyang pumunuyo na nadakpan sang illegal nga droga. Ama, kung mo tuga sa milyon ang katidad sang sining na Grabe droga, Kabisatong John, no? Kaya mo ni, ay interview naman kagabi Si Cap Alvarado, si ano ganina first name ni Cap Alvarado? Hindi naman, patno ko sa first name niya, pero natandaan ko Alvarado lang Kabisatong John. Paano abi na nga hindi paano abi malipatan ang ngalan ni kapitan kay pawala ng ubrayda mong, no? Sang pirmiro na kundi dumduman siya na nagbulos sa kwan mong. Siya na nagbulos sa kay former barangay captain nga utod sang drug lord, di ba? Tong ginpatay bla sa kwan. Tong ginpatay bla sa kwan sa may San Joaquin lang si inang Rimya Grigori, di ba? Si Rimya Prebendido Grigori, siya ng kapitan sa una. Galing kay number 1 nga barangay kagawad ining si Alvarado, si Max Alvarado. Do artista gani niya. Artista gani niya si Max Alvarado, no? Artista na yan. Ariya hindi alam niya si Alvarado. Yan ang barangay kapitan niya sa barangay Bakhaw. No? Galing kay number 1 nga barangay kagawad si Alvarado. Munikon nga siya nagbulos bilang barangay kapitan, no? Hasta subong siya nga barangay kapitan galing way man itlog. Way man perti magkatalawan nga klase ka barangay kapitan. Oh. Gani. Perti katalaw. Kita mo na to na. Hamakon mo damo yaga ro sa iya nga barangay way kabalo ang yun di kakak nga kasik barangay kapitan tapos interviewon mo mlagyo pa. Gani. Amo na gani nga Kabisatong John, no sa Disyembre, amo iniging ginko ko sa imo lang balita ta sang ligad nga may isaya ka trapo sang isa ka pulis, way ta pangingadlan kung sino ini. Suro amo na ni ang umpisa, no? Kabisatong John, nga ang barko, daw siyang di paha na naman ang illegal na droga dira sa may barangay Bakhaw. Kaya ang ginpangayon ni Cap Alvarado nga mga kapulisan nga bantay dira, no, gin-pull out, no, wala na mga pulis. Ang pamangkot na Kabisatong John, ang ilang nga nagabantay sila sa tanan nga mga exit entrance, nga wala nila ni madakpan ang ining mga persona nga nag-operate gihapon dira sa may barangay Bakhaw, no, distrito sang Mandurriao, Kabisatong John. So amo pagigina, ang isa paginaton ni pamangkot kaya Police Major Ray Sumagaysay, Kabisatong John. Siyang ipis ang Mandurriao Police Station? So siya pang yapon ng ipida. Okay. Okay, no? Nakuha sa naton nga kapulisan, 70 to 80 grams Kabisatong John, no? Pero sobra ini, tunga sa milyon abilis ang ini nga droga. Kabisatong John. Magluwas sina sa na-recover na ti damo-damo na tunga daan ang naruro sang mga kabataan sang mga tawo to makon mo 32 kabilog to. Oo. Silingon sa 32 kabilog to. Magtag-isa lang sila ka sachet nga ginaruro to. Dihamak ka sobra to pila ka gramo man ang iya nga ka kuan sa to nga ka bugaton. Silingon.
may posibilidad nga milyon na nga daan ang income sang tag-iya sang drug den eh. Di ba? Ay, laban gid. Now, ang pamangkot na to, sige, diretso lang anay kay may pamangkot ko karon. Proceed, kabistadong Boni. Okay, no, ang mga persona nga na-arestado, 32 ni tanan ka bilog, kabistadong John. Pilak bilog Ang lalaki. Silingko, nga balay. Dapat maitim ta mo niyo. 32 ka bilog, pila ka bilog ang lalaki, pilak bilog babae. Sa sining mga nagkaladakpan nga 32 ka bilog. Sa 32, no, 2 ka babae, isa ka LGBT. Ang na dakpan na kabistadong John, no? Bot silingon, 29, puro lalaki ni. Yes, lalaki. Hindi. Isa binabaye. Hindi, binabaye. kuan niya, 28, 30 lik bilog ang kuan niya, 30 bilog ang lalaki, kaya ang binabay na lalaki man nagyapon. Yes. Lawit man gyapon na. So, duha ka bilog babae, 30 bilog ang lalaki. Gid, may mga minor de Yes, edad wala. May mga minor de edad wala. May isa di 19 anyos. Ay hindi man na minor, 19. Ate, why not? Wala minore. Amo na ang pinakabata sa tanan. Ate, 19 anyos. So Bochilingon, why minors? So puro tanan-tanan mga legal age na. Ang 19 na hindi na minor, kaya ang minor na to is 17 below. Ang kalabanan, ang mga kalabanan nga mga bisita nila kagabi, may taga Sara, may taga Uton, Oh, grabe. may taga Kabatuan, Agoy. may taga Lapos. Oo. Halos nga distrito sa Syudad. syudad sa Iloilo, kumpleto kabitadong John. Kag may mga taga Banwa pa. Yes. Laban-laban ining mga taga Banwa ni maruro na ni pagkatapos sina makwa pag na-supply kay dalo ihatag pa nila na to sila man to ma-supply sa ilang mga lugar to sa mga adik sila lugar to. Ate laban ni. Muna nga katabo ang isa pagkatapon. makadto na sa diri sa lugar tapos mabakal. Antes sa magbakal, maruro anay. Pagkatapos siya ruro, bakal naman siya, tapos dalo niya to sa ilang lugar, tapos siya naman tumabaligya sa iyang lugar to, sa mga sa mga manugro to sa ilang lugar. Sakto na. So ang kalatakpan diri, una unta ni ang tatlo tanan ka ay individual nga persona ang una tingala sa kay alon ni Leonor Tribo alias Bata, 47 anyos, residente sa barangay San Juan, distrito sa Mulo. Dali lang. Ang main target. Dali lang gid kabisa yung Boni, no? So, Oh. ang imo subong nga ginalawag ni, amo ni siya ang maintainer sang drug den? Kwani ang main target git? Siya mo gani, ito kung mag-main target mo, silingon siya Oo, tag-iya sang oo. drug den eh. Yes. Hindi, siya ang tag-iya sang drug den o kung nag-maintinar lang sang drug den? Bali ko ang gini siya, sila ni ang sila sang ini nga balay. Silang nag-arkila. Pero ang pinakatutuon Yes. na nag-tag-iya sang balay, sino? Way na mo tumakuha kung sino Amo ni ang tagiya dapat. sang puluyan. Dapat ni Kabistadong Buni, ihibaloon mo kung sino tag-iya sang balay. Kay ang nakuha nato ng impormasyon, ang tag-iya sang balay nga ini, pamilya sang mga prebindidong tag-iya sang balay nga ni. No, liw tabi yung sisagid. Kung sino gid ang urig-urig nga tag-iya sang balay, nga ginaarkilahan sini, sang taga San Juan nga si sino ganing ngalan niya ni? Si Aluni, Leonor Tribo alias Bata. Ano ni sa babae kung lalaki? Lalaki ni. Lalaki ni. Dakpa ni sa way? Oo. Nadakpan. Takpan ni. Dakpan ni siya, Oo. dalas-das ni siya, dakpan. Yes. Subo silingon, amo ni siyang nagamintinar sang sinang drug den nga ina. Pero, magluwas sa iya nga siyang nagamintinar sina, laban-laban, may boss pagid na siya. Sa laban-laban, lang itaw, utod niya ni, na si Nunoy. Nunoy alias Nunoy, 37 anyos man, high value individual main target ng ini siya, kabisadong John. Ang mga ngalan nila ni, ang mga ngalan nila ni nga why nila ginapanghatag ang tutur nga mga ngalan nila man, dapat makuha ni sang aton mga pulis tutuod lang ang mga ngalan, di kay mga alias Nunoy lang ni.
Are si Kwani, si Elmera Leonora Tribo alias Okay. Nonoy, Na- 37 anyos, Mm. wala niya asawa, no? Mm. Distrito man sang San Juan Mulo, no? Ang ining ikaduwa. Ang Barangay. ikatlo, are Kapisadong John. Okay, sige. Top 6 priority high value target. Ika-anom nga, kuano? Oh, Nga dalakon, no? Number six. Top 6 ni siya. top 6 Oo. nga inang high value target. Yes, Di, sa Kapisadong John. diin nga top 6 nga high value target taga sa syudad sa Iloilo kung sa bilog nga rehiyon o kung sa bilog nga probinsya. Sila balaban na dirila sa syudad sa Iloilo, ne? Oh, syudad lang. Way Okay. mapuntahan ko sa nga probinsya, ne? Oh, basta Pero kay top six na taga-Takaw siya, no? sa Kapisadong John. Okay, sige, proceed. Si Derek Hinina Pribidado. Prevendido siguro na. Prevendido, oo. Prevendido. Oo. Oo. Sang Bakhaw Manduryaw, Ah. top 6 priority high value target, no? Ang ini siya. Oo, amo na dugay na namon nga lagsanay. Yo sang kimpo pa sa una ga pangampanya ta ginalagasan namon na subong pladakpan. Ate, subong sa nudakpan ni Subong sa Sir nudakpan? Glenn Soliman. Si Jeric subong na Himina. nudakpan ni Sir Soliman. Himina nang iyang nga middle name, Prevendidong iyang nga middle name, di ba? Himina. Oh, Jeric Himina. Himina Prevendido. Prevendido. Oh, tayo mo na siya. Oh, siya na. Taga Bakhaw, Tony, top 6 ni siya. Oo. Nga drug personality, Kapisadong John. So, Mm. ang kaso, arrested sa violent of Section 7, Mm. 11, and 15, Article 2, Republic Act 9165, Kapisadong John. So- Amo ining kaso nila nga tatlo. Tatlo sila nga target nga ni. Puro tanan mga top priorities ni sila, no? Mga high value targets ni sila tanan nga tatlo. So, Yes, Kapisadong John. magluwas sina ang nabilin nga 29, amo ni ang mga nagkradakpan iya nga nagkradahig bangod kay ara sila garuro da mo na. Yes. Amo nila nagbisita, nagkanto sa drug den. Mm. Kaya mo ini ang nagbalakal Kapisadong John ni ato gabi. Kami naglasol nga nagdulong lang ko sa iya. Dulong Dugay sa- ka magwa. Kingkatuan ko. Sing ang batang pulis, kung totoo siya patayro mo siya, dapat inulat mo dito sa sagwa. Nga diri ka sa drug den, nagdiretso. So, dapat pagit sa Kapisadong John. Kay driver sa sang sang tricycle o kung tricycle. Tricycle siya. Driver sang tricycle so gindulong ya kuno tong pasahero ya galing kay dugay Oo. nagkagwa amo to nga nagsulod mo to sa kang nagapas. Amo na. Oo, timingan nga ra siya, dakop gid siya. Nato hinugay nagani ko da nato mabalibad ka pa, palusot ka pa. Gani, no? Oh, na-interview Ang, mo tong mga taga-kwan, mga taga-pututan to, mga taga-Pasi to, mga taga-diin gilito, mga taga-out of town bla? Hindi na mo tumabala kung taga dito ang taga-Uton, Ay. dito ang taga-Kabatuan. Okay, kadamo-damo gino. Damo-damo sila mo, 32 sila kabilo. Why pagkulangan ang pusa sa mga pulis? Nang nakulangan Away. Pero hindi sila kapalat. Kaya ginabantayan? Halit dito may sulod sa drug den at dito sa Sagwa, may mga pulis na nagabantay sa kilid. Kung hinali nga lumagyo sa matakingking siya. Makwagi siya. Matakingking siya. Uy, matabugit ang paya-paya ya. Hindi lang paya-paya, matakingking, tiilon lang na sila mo, pero hindi kalagan. Gani, no? So, sa mga yun, no? Ini sila tanan, ging dala sa katapon naton sa kapulisan dito sa may distrito sa Mandurriao sa police station. Ay so, siya binutok sanda Kapisadong doon sa gutok sa silda Hindi magutok sa silda na nga 32 mok bilog. Ang silda da pila man bilog, silda na daman. Gani. Ang duha ka babae na interview mo, why? Way na mo na interview kay kagabi, kaginasangaga mga alas 2. Way kita mo sila may interview. Kay bypass ang apply pagkanto sa may Mandurriao PNP. Ang ining mga persona nila hindi pwede matingob. Hindi pwede tingog, kay tingon base drama flat ang patrol sa pulis. Kag wala labo sila base magrulumpat na ka magdinalagan.
Yawan ka karapal. Bali. Oo. Yawan naman Hindi sila karapal, taga. hindi ka karapal mo ako magrulumpat sila na dungan tanan lagan. Galibog ulok pulis kung sino lagson la una mo. Gani. Bago mo 32 Pero ang- bilog. Oh. Pero ang wala pusat, mga duwa man ni kabilog, kabisadong John ha. Duwa Kaya man. nga, nabusan ang mga kapulisan naton sang Oh, pusat. ubos Kay pusas lang. isa-isa, yun sila, angging takdal sa pusat, Oh. kabisadong John. So, amo na nga nakulang, no? Ang una nga bat, isa-isa, ikatduwa nga bat, isa-isa, sa uli nga bat, amo niya nga nakulang. Pero, wala nakabataan ang mga suspect araman ang mga pulis na nagabantay sa palibot na kabisadong John. So, yung tabi- matagya ang Lihok ko bi kabistadong Boni no. Muning aton sining i-follow up kay gusto naton nga ma-digest ang balita nga ini kay manti hindi ni sa langulango nga klase sang balita. Hamakon mo 32 kabilog madakpan sa isa ka drug den no. So, ang gusto naton nga i-follow up nga ma-digest naton ini kung mapusa ginaton ang issue. Number 1, usisaon ta kung sino ang tag-iya sang balay. Ha? yes, kabisadong John. Number 2, paano nga nakalabot daya ining mga Leonor nga ining nga taga ano gani apelyido ito? Leonor no? Sa Sara, Oton, Kapatuan. Hindi. Ang apelyido blas ang taga San Juan to. Ano apelyido sa ganito? Leonor? Leonor. Oh, Leonor. Paano nakalabot si Leonor nga dra nag-start sa Bacau kay may balay man sila sa San Juan, di ba? Gani, oh. Na so amuning mga anggulo nga mga pamangkot una tag-iya sang drug den sinong tag-iya gid sang balay din si Leonor nga ini paano siya nakalabot da sinong nakilala yada sa tag-iya sang balay nga kuanda siya nga naka-start sa nga siya ang naga-maintain sa sinang balay nga ina. In number 3 nga pamangkot sa aton sini nga mga pulis no pang-amat-amaton mo na pang-interview ang mga nagkaradakpan dato ilapin na gid ang duha ka babae kag ang mga taga out of town pamangkuton mo naton tungang gabi nakagahon ari ka mo inyo syudad man tapos ka tinerik mo siya sa balay to hindi ba and disposition sa aton nga mga pulis most especially ang hepe sang Mandurriao Police Station dapat mapag-interview tani sila kung ano mga disposisyon nila sini kag kung ano ang mga partisipasyon si si Suliman dapat ma-interview naton ini kung ano ang partisipasyon tanan-tanan sang iban ni pagid nga mga 29 kabilog magluwas sa tatlo nga to nga gintawag sila nga mga top mga High value individual. mga high value individual kung mga high value target sang ato sini nga mga pulis kabistadong Boni para nga ma-contact ma-digest na mapang-isa-isa tani sila tanan-tanan para nga mapasulod naton sa aton sini nga Facebook page at least ang aton nga mga pumuluyo makalantaw man kag makapamati sang version sang sining mga subject nga ini nga mga nagkaradakpan kag ang explanation gid mismo sang aton nga mga pulis sa kabistadong Boni. Yes, kabisadong John, no. Ating wala to na nga interview ang mga ini nga mga persona ini mga kapulisan kag nabalikan naton si Cap Alvarado Yeah, ang kuton yes. sa liwat kung paano nga nakasulod naman ang mga drug po nga illegal nga droga no sa iya nga barangay. So amo ni nga nagasinggitan siya nga gapangayo pulis no sa mga kapulisan nga butangan sa nga pulis ang iya nga barangay. Matalaw abi klase barangay kapitan mo kay kon mga isog na sa klase sa barangay kapitan pwede na sa may mga isog dala nga mag-maintain sang drug den like for example ako abing barangay kapitan da kag mabalay ko nga drug den ina laban-laban hindi lang kay bastroke magyan na sakon mong ubuson ko wasak ang balay wasakon kong balay barangay kapitan ka na may poder ka na dapat gamitan mo sa imo nga political will Muriunis ti kada pulis antisima balan mo nga drug den na dira kag nakita mo lagi nga sa kabudlay-budlay sudlon damo-damo ka sulod adlaw gabi wa gaano kada imo nga way kay bantay nga adlaw gabi man ka sulod dira nga mga tawo sari-sari nga tawo ka sulod da hindi ka kabalo magpanilag da naano ka klase ka kapitan man hindi ba Yes, kabisadong John. oh Kaginasangaga ano rason kadto si Capman do manok tapos na ang inventory sa tanan. mayo bla na. Dito sa kadto Di mayo bla na anay kay manok tapos na inventory mo pa pagkadto ya. Bo siningon
Way ganyan klase ka barangay kapitan numero 1 ka talawan, talawit, agak nga klase ka barangay kapitan. Oh. No pangatem na Abi mo sino na responde? Sino? Barangay Kagawad ya. Oh, kagawad pa ang unang nagresponde. Ang barangay Oo. kapitan niya bitrantado mong ang nasaligan niya lang mapasipsip sa kay Mayor Jerry Triñas tayo. Muna iya nasaligan. Kagamo na iya permiya bala nga obra. Trabaho mo na da mo Yunis ng Rapon sa Tisima. Babae ni nga Kagawad na kabisado. Babae pa nga barangay kagawad. Oo. Oh, ate, mayo ano, na. Oh, kay si barangay kagawad ya ti. Mayo na kay makambal kita nga ang barangay kagawad nga nga babae. Wala gid man niya itlog mo. Kay yung ang aton kapitan nabi may itlog na ti ano hadlok basi buka itlog. O kung basi kung siya gid man ang ay baliskan galino dapat ang babae dapat hindi siya mangisog kay nga wala siya itlog dapat ang maitlog amo nang maisog hindi ba? Dapat lang. May grupo Luana islan kapitan itlog. Kasi abaya kagabi, abaya sang kagina talaga, sa nga barangay Kagawad. Kung Kagawad, sino imong pangalan? Na kung pili, hindi alay lang na akong pagtawagan nalan. Kasi babatian ni Kwan. Basta palaro na, babatian ni Kwan ha. Ni siya. Kasi bilang, mabatian sang drug personality. Oo. Balay ko man na. Kilala ko na actually barangay Kagawad na. Kilala ko ng barangay Kagawad na. Amo na siya ang number 1. Amo na siya number 1 nga nagsuporta sa ako sa nagligad ng eleksyon da sa barangay sa Bakaw. Kasi po sa Bakaw siya, kung po pwede nga interviewon ta ka, i-video ta ka, hindi lang, kay Budlay na. Taguwa na na itsura ya. Po namin na nga barangay Kagawad kamisog na. Babae lang pero ni Kapitadong John. May isog na barangay Kagawad. Ang plano gani daw siya na padlaganon ko barangay kapitan na kontra sa kay Max Alvarado. Kalipat ko. Kwabi nga lang nga totoo ni kapitan nabi na para nga hindi ko malipat to kasalaan ko sa nga si Max Alvarado. Kasi abi kami ang ngalan. So hindi bila kilala pero sa apelyido tama ka Wilnon na Kapitadong John. Kwa yang nga ngalan abi kay para nga hindi na ko malipat kay kun kay isa kun Alvarado lang madumduman ko nga apelyido. Kakadumduman ko doon si Max. Ti artista na ya sikat nga artista na si Max Alvarado mo. Gani. No? Actually, ang utod ni Barangay Kapitan, amigo ko gid. Amigo ko gid ng utod ni Barangay Kapitan. Pugaling mo nga, daw maayo man tong klase ka amigo tong utod yan. Pero ini nga Kapitan, ito sa ni ka. Ito sa doon, hindi ba kilala mo man ng utod ya? Oo, upod ta sa una. Upod ta sa una si Jimmy. Hindi ba? Upod ta na. Upod ta na. Ting utod yan niyo. Masyado katalaw niya man. Kaagang klase ka utod. Ay, Diyos ko niyo. Sige, Kapitadong John. Pero in fairness, sa kay barangay Kapitan Max Alvarado, nipat naman ko. Aliw ko, sa kay, in fairness, sa kay barangay Kapitan Alvarado, kantuan mo gid siya kag pahambalon i-explikaron mo sa naton, tidugay-dugay na gila na, isipab lao, binulan, no? Ay, ang aton nga mga pulis, gapangayo bulig, si Muwi kagid sa may nabulig, yay, kung magkanto, adlaw na haw, nahadlok ka sila? Kilala mo na kung sino tag-iyas ang balay? Si Kapitan mismo, ipa-identify mo kung sino tag-iyas ang balay nga ina, dira, kay laban-laban, ang balay nga ina, hindi ina ginapanag-iyahan sang atong nag-arkila nga taga San Juan, ang tag-iyas sina dira laban-laban, no? Base ko na muna na, kay ang informasyon na bato nato ng tag-iyas ang balay, ang tag-iya mismo amo ang bata sang former barangay kapitan dira nga gintiro sa San Joaquin. Ate amo sino si Jerek niyo? Jerek Kimina? Amo ni si Jerek Kimina? Teo pamilya nila na, mga kahinablusan na sang mga prebindido mong. Ay ne? Oo, si Jerek Kimina, iya nga middle name hindi bla prebindido. Na, yung mga hinablos na sa mga prebindido, ti si Rimia Gregory to prebindido to utod to ni Kwan mo. Utod to ni Buang, di ba? Ni Richard Prebindido. Ila na dagyapon subot silingon ang mga nagasulod nga informasyon diri sa akon nga nagbalik sila liwat sa negosyo mong ang pamilya nila mong. So wala labot ang iban nga mga miyembro sa pamilya nga mga matarong ang aton sila ang aton gina-target ining mga nagbalalik liwat baligya sang illegal drugs nga pamilya nga pila ka mga miyembro sang pamilya
sang prevendido dira sa may Barangay Bakhaw, Kabistadong Boni. Yes, Kabistadong John. So, amakon mo, sa chimpo ni Presidente Rodrigo Duterte, Ano nagpahimulong pila na sila ka tuig, Oh. nagpahimulong, nagkuhan sila, naghilipos, Oh. no? Sang wala na si Tatay Dek, ari nagbalik sila. Oh. Amo hindi ginahambal nato sang ligad nga tuig, sang Disyembre, nga daw pista naman, ang Barangay Bakhaw, bisan ara presensya sa mga kapulisan nga nagabantay sa mga entrance kag exit kami sa Dongjon, no? So amo ini nga nag-operate naman ang pagbaligyaanay, no, dira sa sininga barangay ti Labalaban, may nabilin talaga. Hindi pa ni sila masipot-sipot, no? May ara pa na nabilin nga nag-ingit sa illegal na droga tabi sa Dongjon, no? Nagupisa ining ang pag-operate sa nga ato nga kapulisan na alas 11 sa gabi, no? Natapos ang ining operasyon, mga takna alas 2 na sang aga, kay man naglilagsanay, kay nagsinuhutay sa idalom sa mga kanal, Langiban, nakalagakpan sa ibabaw at ang ato, ang iban, nakalagakpan sa may sa sulod sang CR mismo. Dito nagpanago nga ala nagpamuhin Kabistadong John. Kaya nun mo, kaya ara kakasunod sa drug den, aresado magyapon ang ini mga persona Kabistadong John. So ining nabilin nga mga pangalan, ipusping naton ini Kabistadong John, ini nga mga pangalan sa mga persona nga nakalagakpan sang gabi, tok mag-aga ang operasyon sa mga katapo sa mga kapulisan Kabistadong John. So ikwanta na iplasta na kag ina nga mga records kag ina nga mga pangalan gin-release ina sa aton nga mga pulis kag dapat i-screen kinaton Kabistadong Boni ang pamangkuton mo ginaton nga mga pulis nga ang kutob sa mga nagkaladakpan nga ini kung bala dapat pasakaan sila kaso or basi kung may ipang-release sila dira nga basi nga way man sang sala bla. Yes, Kabistadong John. Sige, okay. So, amo mo lang yan, amo mo lang itong iba, ang rason sa iban ito kagabi, naglabay lang sa iba sa may drug den. Once nga basta nga mag-umpisa ng ining operasyon, once basta nga ara ka sa lugar, kuwaong gagit nila na hindi ka nila pagbuyan. Bisan na ara ka sa sulod sang Tiangge, wala ka nila ginapahalin sa bangko. Kaya alam pungko ka lang da, kasi kung maglakat ka, kasi kung ano naman na ang matabo sa imo Kabistadong John. Yes. So amo ini ang kabilugan nga pag kuan namon ni Kabistadong Aron na Ripuyo kagabi, sa magaga kami nga duwa, tapos siya bisan na agahan kita, at least nakabalita ka nakadulong kita sa information sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga kuturan na nagasunod sa kining nga kaso nga sa anti-drugs sa Kabistadong John. So amo no, madulong nato nga balita, no? Diri sa may siyudad sa Iloilo, kaupod na lang sa kay Kabistadong Aron na Ripuyo, ako naman ninyong Kabistadong Boni Sumblingo. Basta balita sa serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid Kabistadong Boni Sumblingo sa mga balita kag information direkta mga kabistado sa distrito sang Mandurriao, no, sa may Barangay Bakhaw sa distrito sang Mandurriao, tamuto 32 bilog. May naga-maintain mga kabistado sang drug den. Buot silingon ang balay nga ina wala ya tawo, no? Tibalaan man na ni Barangay Kapitan Alvarado sang Barangay Bakhaw nga way nadatawo kag balaan niya man nga pangayaw o naga-start nga ginpabayaan niya ni man. O di bala? Kung ako Barangay Kapitan may ara kita dira sing natawag nga political will. Kung kita nimo nga ina nga balay, way sang may naga-star, pagkatapos damo-damo sang tao, gwa sulod nga nagakadto sa sina nga balay, ano abing imo ekspektaron? Dapat ang imuon mo kundi usisaon mo, hindi bla, sudlon mong barangga ang balay, kambalon ka anok mo di, nga kadamdamo sa inyo di, anok mo di, anong ari di, may fiesta di, kag kung makita nimo, kag mausisa nimo ang tanan-tanan nga amo gali na, ginahimo gali nga drug den, mga kabistado, anong imuon mo? May poder ikaw nga magpawasak sang balay. May poder ikaw nga wasagon ang balay para
nga madula kag magkalataltal kag hindi na magamit bilang drug den. Bistado! Pwede na. Political will man lang na. Poder ang gamiton mo. Ginatagan ka na poder sa barangay para i-impose mo pagkatapos gatinalaw nga. Why, gina? Bistado! Kung nagani ambal ko sa inyo, no? Baw, tingala man ko nga. Matiyag kong isa sa mga nagpapirdi sa ako ng pertek na mudamo nga adik sa syudad sa Iloilo. Makon mo 32 bilog dakpan to. Pila na kabilog taga out of town to, mga 3. Bistado! Sino nabilin to ng mga 29 bilog to, mga taga syudad gito, te. Ako mo na mag 29 bilog, hindi magbuto sa imo, mabuto to sa inang kontra mo. Bistado! Nga na, nag-aapin sa mga adik. Bistado! Kita nyo kung ano? So, mga kabistado mo ng rason. Abay, sos mo yun. So, Bistado! mga ako ga pungko, subong may kini magkalataltal ng mga yun kakak nga klase ka mga drug personalities. Bistado! Drug addict. Kani hasta pag-ubuson ko yun sila tanan-tanan mo. Bistado! Kaning kay TY mong. O sige Anyway, mga kabistado, sa ato sila nga pagpangalagad, sila yung sangaton nga mga viewers, inang mga viewers naton na pang shoutout naton, anay gali mga viewers naton kay Neo Hill Gunay, kay Jamie Canido, kay Bing Higanto Bioy, kay Laila Altilio Hiroche, F. Cormida, Mercedes Malquerido, kay Eliseo Pagsugiron Jr., kay Rhea Capanas, Nancy Dibiado, shout out, no? Yolanda Diamante, Michael Magbanwa, shout out man, no? Shout out ko na sa kay Kuya George, kay Annalyn na Dikilia, daw sabaw ba? Higop gidya. Tanobiro, ro. Kay Jose Nathaniel Malvar, good day to the entire Radio Bistado family, and to Sir John C., the undisputed leader in champion as the most Shabulize is Iloilo. No wonder there are many Ilonggo business that migrated to Davao City. Sa kay Jay Salazar, kay Abby Tauros, grabe, damo-damo adikto si Iloilo ba? Gani, kung mo isa ka drug din, isa ka pa grade 32 bilog ba? Hidlaw-hidlaw sila siya bumong. Makon mo anom katuig nga panago ilang daan. Anom katuig nga wala sa kiruro. Di pa, pagkatapos mga binuyan sa Turele, no? Sa kay Roy P. Fama, sakto ginaimo idol John niya. The best kagidya, thank you. Peter Sistina, good noon idol John, kapulot, keep safe always and everyone. God bless, watching from Tubungan, Zamboanga City. Oy! Sa mga taga Zamboanga da, sa mga Chabacano da, hindi gali ko balo maghambal Chabacano mo porque pegado kami otro kaman. El mundo, el toro el capon. Sa kay Josephine Camino da, mayong hapon, shout out kay Neo Hill Gunay, shout out man kay Laila Tilio Hiroche, and inang good day Sir John here in Davao City. We know who's the protector of the drugs shabu business in Iloilo City. Dear politicians. Ilaban-laban ni pinanglawag na ginani Tatay Digong. Si Yamila Tribor, Alimay family, sir, sa San Nicolas Oton. Kay Mercedes Malquerido, kay Salvador Amoroso Jr., Iyatan Franco, kay Verna Salvilia, shout out kay Peter Standarte, Buboy Tarusa, kay pari Buboy. Sa kay sino pa? F. Cormida, kay Rosa L. Pungan. Okay? Shout out man sa kay Nining Malion. Shout out kay Noriel Eribal, good PM, Dailin Gamuza, kag sa tanan-tanan paginaton nga mga viewers, no? Nabasa na to ng sa GCNL kung June Kapulot News Live. Sa kuan naman, no, sa Facebook, sa aton galing nga YouTube, no? Sa kay Roth Ilmoznino, good morning Sir John. Kay Rodel Chiva, shout out man kay Jamie Caniedo. Good on Idol John, and to all live viewers of Radio Bistado, kay Ani, hello Idol John. Pa-shout out watching from Antique. Kay Marty Salamantan, yun damon dakpan idol tani. Kung ikaw nagdaog sa pagka-mayor, limpyo tani ang mga dikto sa syudad da idol John. Tani
Ti kay way madayon ti sila lang anay. Way ta mahimo na, no? Pagustos la nay da. Ang masarangan talaga na himuon ta pinagi sa paggamit sang waragwagan kag sila binagit sang microphone nga ini. Kay Ramel Mamilya, good Sir John, pa-shout out lang sa mga upod ko, Manog Sweet Corn vendors diri sa Pavia, kay Ivan Monares kag kay Tim Punak. Okay, kay paring Ivan Monares, kili naman nakakuha ni si paring Ivan Monares na manog popcorn ni siya. nakapa selfie ni sa sakon sang nagligad nga dinagyang festival. Kitay kami to sa may festive walk, mga kabistado na kay Ivan Monares da, no? And family, mayong hapon, shout out kay Manuel Itoriaga. Hanuta naman ang mga diktos idol, kalamay tiklo man gali. Galanog naman kadi sa amon nga mga sweet corn boys diri sa Pavia. Okay. Sa kay Chodorico Pueyo, kay Ramel Mamilya niya, good morning Sir John Kapulot, shout out sa mga Mamilya family kag Verden family sa Barangay Montilla, Moises Padilla, Negros Occidental. Oy, taga Barangay Montilla gali ni sila, okay. Kay Merce Chavez, my next election pa idol, si Paon tana ang Trin Ungas nga na, Trin Ungas. Gamonitor di subong migo mo di sa nga si Ivan Monares, Sir John. Thank you mayong hapon kag shout out na sa ato sining mga viewers kag sa migo ko si Ivan Monares. Okay? Dali lang. Ang sa Radyo Bistado pa. Kay Sailo ko biyang Radyo Bistado kung pwede ko ni masaylo. Di ko no? Ay, hindi masaylo. Hari. Pwede. Para nga maglapit-lapit, magbasa ko blaw. Okay. So, ari mga kabistado, iban pa naton nga mga viewers diri sa Radyo Bistado naton nga mga viewers. Sa kay Marinette Manikan, kay Romeo Subibe, Badyang Himo ka Bistado John. Badyang Himo gani kamisitas idol ambal ni Romeo sa bibi agali kay idol kay Abi Tauros da, no, shout out kay Jod La Cuesta, no, shout out man kay Jose Nathaniel Malvar sa Davao City, shout out kay Mig Grace Cathedral. Hello sir, John, blessed day sa tanan. Kay Ann Hilo de Monteverde, shout out man. Kay Jocelyn Pacheco, shout out. Kay Dailin Gamuza, si Jamie Canido, si sino pang YD, si Nelski Dis Millennium, 2 Millennium, Nelski 2 Millennium, shout out. Kay Marilyn Matoliano, kay sino pa? Niya pa shout out dira sa Don Esteban Lapos, listening right now. Si Nelski 2 Millennium. Okay? Sige. So, ari pa isa nagpadala si Dailin Gamusa niya idol pag-greet sa ako ni Nablos. Sa kay Baby Shane, happy birthday. Love you. Greetings coming from Mama Dailin here in Taiwan. Thanks idol. You're welcome. Sa liwat, happy birthday sa kay Bibi Shane. Panamayan sa kay tita mo, no, nga ara sa Taiwan, Dailin Gamuza. Okay? Ayos. Sige. Kay Marilyn Matuliano kag sino pa? Why na? Okay. Salamat kid sa ato sini nga mga viewers diri sa ato sini nga pangalagad mga kabistado, no? Salamat kid sa inyo sini nga pakigupo diri sa ato sini nga pagpangalagad. Bistado! Di makalipat sa paggamit sang Everyang Capsule. Ang ako niya ma-introduce ko lang sa inyong Everyang Capsule ya solve na ako. Kaya man nga Bistado! Gusto ko gid nga maglaptain ng Everyang Capsule sa tanan-tanan naton nga mga pumuluyo para nga madula ng problema nyo sa kalawasan naton mga kabistado. Bistado! Sa mga balati anonda hindi na kamo magsagi pasang inang kuan pa bala pang duha-duha. Bistado! Basta may mga balatian kamo tanan-tanan nga klase sa mga balatian nga ra sa lawas ninyo, mga kabistado, tested and proven, pangitaan nyo ang Everyang Capsule. Sa tanan nga mga butika diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, may ara kita mga kabistado nga Everyang Capsule. Bistado! Kani sa aton nga mga tagparamati,
kadto na kamo sa mga butika kag pangitaan yung Everyoung capsule samtang hindi pa ulihi ang tanan. Bistado! Bangod kay sa Everyoung capsule mga kabistado, edad mo lang ang nagatigulang. Pero ang aton nga kalawasan, Everyoung. Nagaantos kabalasang high blood, diabetes, hindi makatulog, migraine, insomnia, pananakit sa lawas, maluya nga kalawasan, mahina nga immune system, kag iban pa, yari na ang solusyon sang imo problema. Magtumar sang Everyoung capsule. Tungod kay ang Everyoung capsule may ara nga mga vitamins kag minerals agud makabulig sa aton nga lawas pareho sang firing of neurons, heart contractility, pH balance sang aton body fluid, muscle contraction, nagapabakod sang aton mga katulanan, cell regeneration ukon body repair, nagapabakod sang immune system, nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, kag nagapaseksi sang aton lawas. Gani ano pang ginahulata? Mag Everyoung capsule na. Tungod sa Everyoung capsule, edad talang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Everyoung. Ang aton kabuhi isa lang. Gani dapat naton amligan magtumar sang Everyoung capsule. Ang Everyoung capsule puno sang vitamins kag minerals nga nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, high blood, nagapabakod sang aton katulanan, body repair, nagapabakod sang immune system, nagapatig-a sang luyat-yat nga manoy kag iban pa. Everyoung capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang kalawasan, Everyoung. Mga idol, nakahibalo bala kamo kung nga nagapabilin nga bataon ang lawas ko? Everyoung capsule ang sikrito ko. Kay ang Everyoung capsule, ginabalik sa normal ang na-damage naton nga selula agud magapabilin kita nga bataon. May kumplito nga mga vitamins kag minerals nga kinahanglan sa aton lawas agud magapabilin nga babakod ang aton nga immune system kontra sa anuman nga klase sang balatian. Gani mga idol, mag Everyoung capsule na kamo. Kay sa Everyoung capsule, edad lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Everyoung. Bistado! Ayos, mga kabistado, lang ang tiyempo tadiri sa ato sila nga pagpangalagad sa mga kauturan naton nga hindi pa nakadesisyon parte sa Everyoung capsule, desisyon na kamo samtang hindi pa ulihi ang tanan. Mga kabistado, ang ang ato sining mapahanumdum sa inyo nga mas manami kuno kun gin prevent mo nga daan ang balatian sa lawas ta sang sa gina-cure nato no kun ginabulong. Prevention is better than cure. Kag ang pinaka the best diri mas nami kun hindi kita mo ospital. Anong pilion naton? Ang 14.50 nga isa kabilo nga kapsula sang Everyoung capsule o kon ang 350,000 pesos nga bayaran mo sa ospital sa sulod gid lamang sang isa or duha ka semana nga pagtiniri mo sa ospital. Bistado! Pili ka na, no? Kung makainom kamo sang Everyoung capsule, ako makapasiguro sa inyo nga layo katama ang tsansa nga maglanding kamo sa ospital. Bistado! Tungod mga kabistado ng Everyoung capsule, ipabili niya gid nga kampiyon ang imo sining lawas. Igapabili niya nga mangin maayong imo sining lawas kag magapabilin nga healthy ang aton nga lawas. Ang nami sini kay amo na sa ginahambal naton nga gintawag sa nga Everyoung bangod kay edad talang ang nagatigulang pero ang aton lawas Everyoung. Ayos! Wala, sige. Wala nga lang na tiyempo. Tadiri sa ato sila nga pagpangalagan mga kabistado. Bistado! Sa ngalan sa aton nga mga reporters, upon naton si kabistadong Aaron Repuyo, kabistadong Bonnie Sumblingo with kabistadong Joshua Haka. Sa ngalan ni kabistadong Karisma Alagaw sa News Center with kabistadong Bonnie Hatiko and kabistadong Richard Meribeles sa ato siling digital platform architect sa Gyapon. Ako naman yung abyan sa kahanginan. Idol John Aluhado Kapulot. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado!